Welcome sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa nga Huwebes sa Pebrero 9 tuig 2023. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapong nadalaguan kag mga mainit karon nga mga balita. National Telecommunications Commission 6 amat-amat na nga ginakatuan ng mga probinsya sa Western Visayas para sa SIM card registration rollout. Isa sa mga Pinoy nga missing bangod sa linog sa Turkey. Malapit lang diri iya sa yari sa Rion 6. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon, Committee on Environment Chairman Councilor Eli Stante nagapalinton sang mabugat sini nga penalidad sa paglapas sa environmental laws and ordinances. Ilabi pa ining irresponsable nga paghaboy sang kasudlan sang sapat sa suba or sa bisan din man nga waterways. Dugang pa nga mga balita, 301st Infantry Brigade sang Philippine Army may bago nga commander. Kontraktor sa buhang flyover padayon ang pagtambak sang ginareklamo nga buho-buhon nga dalan nga daw kasubong ginpanggid iya sa crater sa nga bulan. Pero kagapon sa ngapon, sige na to ang ila siniya nga pagtambak. Kagapag pangkapol sa sining buho-buho. Mga pamatanon suspitsado sa pagransak sa isa ka malaligyaan sa barangay Banuyaw sa distrito sang Lapas. Muni madalagkuan mga balita, issues king impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri namang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo sa pagsaulog naton sa Valentine's Day. Magapangita kita sa lugar nga kung saan komportable kita kagamaayo iya ang ambience kagamay maayo man sining kalingawan. Ang binhi band Iloilo's best premier rock band ang natalana nga magahatag sang kalipay sa inyo with their great selection of rock songs sa 2 ka oras nga musical showdown sa Pebrero 11, Sabado ina nga adlaw sa Concert at the Plaza. Blasting Your Way sumugod la sa isa sa gabi sa among musical event. Napulo ka mga Plazuela de Iloilo Valentine's Edition mugs ang igap raffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Pebrero 12, Domingo ina nga adlaw ginagdang tanan nga magpartisipar sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa amuman nga adlaw sa La Tolda. Magaumpisa ang misa alas 11 sa aga sa tion sang Eucharistic celebration. Pangamuyuan naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang resilience sa pagpangatubang sa mga challenges and hardships sa sining tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with the world or one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa aton sinima kabombo, Valentine's Day celebration sa Pebrero 14. Valentine's Day, dalang inyo special someone kag ang inyo pamilya sa Plazuela de Iloilo kag magkaon sa inyo paborito nga restaurant sa pagselebrar sining special occasion. Samtang naga-enjoy kamo sang ambiance sa Plaza Mayor, lingawon kamo sang isa sa mga best pop bands sang Iloilo, ang Crayons Band sa 2 ka oras kag tunga nga musical parade. Ang tanan nga ini mangin inyo Valentine's Day concert at the Plaza sa Plazuela de Iloilo sa Pebrero 14 magaumpisa las 6:30 sa gabi. Plazuela de Iloilo, one with you and a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Gani ano pa, set the date sa aton sining mga kabombo, markahina ang kalendaryo. Petsa 11, magaupod kita rak-raka na with the Binhi Band. Sa petsa 14, Valentine's Day celebration. Lingawon naman kita sa Crayons Band sa Plaza Mayor, Plazuela de Iloilo. Pero ang labi kang labaw sa tanan, magtambong iniya sa Santos nga misa alas 11 sa aga. Pebrero 12, dira sa May La Tolda, may misa kita alas 11 sa aga, Domingo ina nga adlaw. Ang detalye sa mga balita kag impormasyon, issues parang balikan naton sa banay nga pagpalayag sa Bombo sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News.
Naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwasang pungsod, nakasala kag mapreso kung hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan. Sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabilin. Ngayon ay Pebrero 9, taong 2023. World Health Organization nagbabala sa posibleng health crisis matapos ang 7.8 magnitude na lindol sa Turkey. Philippine Army handang magpadala ng dagdag na tropa kung sakaling ma-extend ang rescue effort sa Turkey. At ang distressed Chinese vessel sa Tacloban kahina-hinala umano ayon sa Philippine Coast Guard. At ang advance 10,000 cash incentives para sa mga Filipino senior citizens na edad 80 at 70 isinusulong ngayon sa Senado. 39 na sundalo ng gobyerno pansamantalang hinold ng Moro Islamic Liberation Front. Sa ating international news naman, search and rescue operation mula sa iba't ibang bansa para sa Turkey sisimulan na. Sa ating balitang sports, Kristaps Porzingis nagpaulan ng 36 points at career high na 3-pointers at ang Washington Wizards pinataob ang katunggaling Charlotte Hornets. At ngayon sa mga detalye. Nagbabala ang World Health Organization tungkol sa pangalawang krisis sa kalusugan na nagbabanta sa Turkey at Syria. Yan ay pagkatapos ng pagkamatay ng ilan sa mga residente doon dahil naman sa 7.8 magnitude na lindol. Ayon sa organisasyon, ito ay maaaring mas malala pa kaysa sa mismong nangyaring pagyanig. Lalo't lahat kasi ng mga establishmento doon sa naturang bansa ay nawasak dahil pa rin sa malakas na pagyanig. Kaya naman malaking magiging epekto umano para sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Turkish. Idinagdag pa ng ni Earthquake Response Incident Manager Robert Halden ng World Health Organization ang kanilang agarang pagtutulungan at pagbibigay pansin doon sa pagsagip sa mga buhay ng mga biktima at siguraduhin yung kanilang pag-rescue ay patuloy at yan ay para doon sa mga nabubuhay pa rin na naipit sa mga debris. Una nga rito ay inaasahan na raw ng World Health Organization Chief na si Tedros Adhanom Ghebreyesus na ang bilang ng mga nasawi ay patuloy pa rin natataas dahil nga sa lakas ng naganap na lindol at pagkamatay ng marami batay sa official reports na kanilang natatanggap. Samantala, pumapalo na sa 1,251 aftershocks ang na-monitor ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS mula sa tumamang magnitude 6 na lindol sa Davao de Oro noong Pebrero 1 kasalukuyang taon. Sa ulat ng ahensya na inilabas ngayong araw, mayroon ng 87 platted earthquakes o ang mga pagyanig na natukoy mismo ng 2 o higit pang pasilidad ng gobyerno. Sa naturang mga lindol, 3 ang lubhang naramdaman ng mga residente
residente sa Davao at mga karatig na lugar. Naglalaro naman ang lakas ng mga ito mula sa 1.3 hanggang 4.5 magnitude, ngunit maaari pa ring magresulta ng bahagyang pagbitak ng mahihinang istruktura na una nang nayanig ng malakas na lindol o main quake noong nakaraang linggo. Muna tayo ng mga karagdagan pang pag-uulat mula sa ating mga kasamahan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay may panawagan na palakasin pa raw yung pagtutulungan ng Pilipinas at ng Japanese companies sa usapin yan ng kalakalan at pamumuhunan. Makakakuha rin daw ng direct foreign investment na target ang Marcos administration. Alamin natin ang iba pang mga balita. Bitbit ni Bombo Annalise Soberano. Nagkaroon ng pagpupulong sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Japan Bank for International Cooperation Governor Tadashi Maeda sa larawang ipinadala kasi ng Office of House Speaker. Makikita na magkasama sina Pangulong Marcos at si Governor Maeda at Speaker Martin Romualdez. Pagdating pa lamang ng Pangulo sa Japan para sa kanyang 5-day official working visit, agad itong dumalo sa isang dinner meeting na inorganisa ng Mitsui & Company and Metro Pacific Investment Corporation. Ayon kay Speaker Romualdez, sa mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos, hinimok nito ang mga kumpanya sa Pilipinas at Japan na higit na palakasin at patatagin ang kanilang ugnayan pagdating sa trade and investment. Kasama sa delegasyon ng Pilipinas ang mga may-ari ng mga lalaking kumpanya sa ating bansa, maging ang mga economic managers ng Pangulo kasama din sa delegasyon. Inaasahang makakaakit ang Pilipinas ng mas maraming agribusiness investment mula sa Japan. Una na kasing sinabi ng Pangulong Marcos sa kanyang biyahe ay magbubukas ito ng mas maraming agribusiness market sa Land of the Rising Sun. Nakatakda kasi lumagda din ang Pilipinas at Japan sa isang kasunduan kaugnay sa agricultural cooperation. Ang Japan ang tanging bansa kung saan ang Pilipinas ay mayroong bilateral free trade agreement na tinatawag na Japan-Philippines Economic Partnership Agreement. Pakinggan natin ang naging pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. To the benefit of both our countries. The partnerships, I think, that we have developed with our friends here in Japan, with Mitsui in particular, has been, are now, we will have to revitalize them as they have been dormant to a degree during the lockdowns of the pandemic. And we look forward to the discussions that we will be having here for the next few days. As we have great hopes that this will be a driver in the transformation of. Ang naging pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box. 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box. Samantala, inihayag ng isang health expert na ang tumataas na bilang ng mga Pilipino na nagpabakuna sa COVID-19 ay pinapanatili ang mabagal na pagkalat o pagpasok ng Omicron subvariant na XBB 1.5 ayon kay Dr. Ron Quinsolante na isang miyembro ng vaccine expert panel ng gobyerno. Ang mga pagbabakuna sa COVID-19 gayon din ang mga nakaraang pagkakalantad sa coronavirus o COVID-19 at mga subvariant nito ay humantong sa pagtaas ng kaligtasan sa populasyon. Dagdag niya, ang pagpasok ng highly transmissible Omicron subvariant ay nangangahulugan ng pagbabalik sa pagsasanay ng mga protocol sa kalusugan habang kumukuha din ng mga na-update na bakuna para sa populasyon ng Pilipinas. Nauna nang inihayag ng Department of Health o DOH ang unang kaso ng Omicron subvariant kamakailan na XBB 1.5 dito sa ating bansa. Sa mga karagdagan pang pag-uulat, ang Philippine Army ay nakahanda raw na magpadala pa ng karagdagang tropa kung sakasakali na may extend yung
isinasagawang rescue effort ng atin hong team mula dito sa Pilipinas. Ito ay mahigit 80 na tao na pinadala mismo ng Pilipinas para tumulong doon sa Turkey na niyanig ng lindol. Alamin natin ang iba pang update mula kay Bombo Marlene Padiernos. Ipinahayag ng Philippine Army na nakahanda pa rin sila na mag-deploy ng dagdag na tropa sa bansang Turkey para tumulong sa disaster response sa mga biktima ng malakas na lindol doon. Ito ay may kaugnayan pa rin sa pagtugon ng Pilipinas sa naging panawagan ng Embahada ng Republika ng Turkey sa Maynila para sa dagdag na assistance para sa mga naapektuhan ng pagyanig ng magnitude 7.8 na lindol. Kung maaalala, kagabi lamang ay lumipad ang Interagency Search and Rescue Team ng Pilipinas patungo sa nasabing bansa upang magpaabot ng humanitarian, medical at disaster response assistance doon sa loob lamang ng 2 linggo. Ngunit ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, sila ay handang magpadala ng dagdag na tropa sa naturang lugar sakaling kailanganing ma-extend ang ginagawang rescue mission ng mga kinaukulan doon. Samantala, kaugnay nito ay tiniyak naman ng opisyal na sa kabila ng lahat ng ito ay hindi pa rin naman naaapektuhan ang operasyon ng buong Philippine Army pagdating sa pagtugon sa mga disaster response sa bansa. Dahil anya, isang portion lamang naman daw ng kanilang hukbo ang ipinadala sa Turkey at marami pa rin ang reserbang nandito sa Pilipinas. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. It will be determined kung ano po yung maipapadala pa natin. But definitely, we are still have enough teams for this kind of activity. But of course, ang atin dyan is yung immediate response muna natin doon at alamin natin kung gaano po yung magnitude ng task na maitutulong natin doon. But definitely, there are provisions for contingencies. However, itong ating immediate response for 2 weeks at ma-assess naman natin yan sa pakikipag-ugnayan na rin natin doon sa mismong bansa. But they have their own search and rescue and tayo rin naman ay pwedeng handang tumugon kung kinakailangan. Yung pinadala natin dito is just a platoon size, kung saan meron 3 officers and 18 enlisted personnel. Yung ating naiwan po dito is actually the entire 525th Engineering Construction Battalion po. So medyo nagpadala lang tayo ng isang isang portion na kung makakatulong para yun na lang po yung ating pagtugon doon sa panawagan ng gobyerno ng Turkey. Rest assured po, meron po tayong nakaalalay dito para sa ating bansa naman na tumugon sa mga sakaling disaster or calamities sa ating bansa. Kung maalala, nasa 85 mga individual mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang ipinadala ng gobyerno para magsilbi ng dagdag tulong sa disaster response, search and retrieval operation at medical mission sa Turkey. Alinsunod pa rin yan sa una ng inihabilin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na agad na magpadala ng tulong sa Turkey na niyanig ng malakas na lindol. Bombo Marlene? Yes, Bombo Dennis. Okay, ang concern natin, bagamat sinasabi ng Philippine Army na ito'y maliit na bahagi lamang ng kanilang hanay. Pero ilan ba yung nakareserba na puwersa na pwede may kaparehong papel, kumbaga for rescue mission? Kasi kung may sariling mga sitwasyon, hindi man natin hinahangad dito sa Pilipinas, meron din natutugon agad. Bombo Marlene? Yes, Bombo Dennis, maraming reserbang puwersa itong Philippine Army. Sa ngayon ay fina-finalize o hinihingi pa natin yung mismong eksaktong datos. Pero batay doon sa napaulat, ito nga pinadala nilang portion o mga puwersa na ipinadala doon sa kabilang sa Interagency Rescue Team na ipinadala ng Pilipinas sa Turkey ay maliit lamang na portion. Kaya tiyak na tiyak, Bombo Dennis, na hindi naman makukulangan at hindi mapabayaan yung pagpapatupad ng seguridad at kaligtasan ng mga kabayan natin dito sa Pilipinas sakaling matamaan o makaranas man tayo ng anumang uri ng disaster calamity dito sa ating bansa. Sige, maraming salamat, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Sa iba pang balita, inihayag ng Philippine Coast Guard na nakita nitong kahina-hinala ang pag-angkin ng isang distressed Chinese vessel na nailigtas sa Eastern Samar noong Enero at nananatiling nakadaong sa Tacloban City. Ayon kay Commodore J. Tariela, Deputy Chief of Coast Guard Staff for Human Resource Management ng Philippine Coast Guard, nabigo ang MV Kaida 899 na magbigay ng kaukulang mga dokumento para sa operasyon nito. Kaya naman para sa Philippine Coast Guard, kahina-hinala ang mga ipinasang dokumento na magpapatunay sa registry at pagmamay-ari ng naturang sasakyang pandagat. Dagdag pa dito, kulang din ng valid identification ang mga tripulante ng nasabing barko. Humihingi ngayon ng tulong ang Philippine Coast Guard sa Bureau of Immigration para sa tamang disposisyon ng mga undocumented seafarers. At una na nga rito, ang Philippine Coast Guard ay nakakuha ng kopya ng isang sertipiko ng pagtanggal ng pagpaparehistro ng barko na inisyo ng gobyerno ng China na nangangahulugan na talaga namang kahina-hinala. Inaasahan naman na manunumbalik na ang demand para naman sa commercial travel para sa taong 2023 na may volume na lalagpas sa antas na naitala noong 2019. Yan ay batay sa report ng United Nations Aviation Body. Ayon rin sa International Civil Aviation Organization, ang demand ay aabot sa mga antas ng pre-pandemic sa karamihan sa mga ruta sa pagtatapos ng unang quarter ng taong ito at lalagpas ng antas ng 2019 na nai-record ng humigit kumulang sa 30% sa pagtatapos naman ng 2023. Inaasahan ng naturang organisasyon ang 2024 air passenger demand ay magiging 4% sa itataas na antas kumpara noong 2019. Kaugnay niyan ay naglabas na ng data ang United Nations Aviation Body na nagpapakita ng malaking pagtaas sa bilang ng mga naglalakbay nitong nakalipas na taon kumpara noong 2021. Sa kasalukuyan ay umaasa ang organisasyon na mas tataas pa ang demand ng mga paglalakbay dahil mas maluwag na yung mga travel restrictions sa iba't ibang bansa kumpara noong nakalipas na 2 taon. Samantala, ang 10,000 cash incentives para sa mga Filipino senior citizen na edad 80 at 70 isinusulong ngayon sa Senado. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Plano ngayong amyendahan ng mga mambabatas ang Section 2 ng Centenarian Act of 2016 kung saan ay naglalayong bigyan ng monetary benefit ang mga senior citizen na may edad na 80 taong gulang at 70 taong gulang na nagkakalaga ng 10,000 piso bukod yan sa 100,000 na kanilang matatanggap sakaling umabot sila sa edad na 100. Sa public hearing ng Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development, ipinahayag ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. ang kanyang malakas at matibay na suporta sa pagpasa ng panukalang batas na naglalayong amyendahan ang Centenarian Act of 2016. Inilaban na ito sa huling session ng Kongreso at makakaasaan niya na patuloy na magpupunyagi ang mambabatas upang matamasa ng mga senior citizen ang isinusulong ngayon. Dagdag pa ng mambabatas, kinakailangan na pag-aani ng buhay ng mga senior citizen bilang sila ang nakatatandang miyembro ng lipunan. Priority measure ito ni Revilla bilang malapitan niya ito sa kanyang puso kaya naman nakikiusap ito sa pagdinig na ito ay konsidera. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. With the proposed amendment, we will give in advance the monetary benefits afforded for the Centenarian Law so that even those who reach 80 years old and 90 years old now reach a cash gift of 10,000 pesos. Alam natin malaking tulong ito sa kanila, lalo na sa kanilang mga pangunahing pangangailangang personal at medikal. Sabi nga life is too short. And at least we can do for our elderly countrymen is to ensure that while they are still here with us, they get to experience and enjoy benefits and assistance from the state. Hinikayat naman ni Senator Amy Marcos sa mga concerned government agencies at stakeholders na magbigay ng updated na data na kailangan ng Committee's Technical Working Group para maayos sa mga partikular na panukala sa panukalang batas, kabilang ang mga rekomendasyon para isulong ang cash award sa mga senior citizen na umabot sa 80 at 90 years old, bukod pa yan sa 100,000 cash award na inilaan sa mga Filipino centenarians. Narito pakinggan natin ang tinig ni Senator Amy Marcos.
kulang pa For ng 2020. 98. Baka 98 as computed against your budget. Yes po, opo. Oh, but as computed against the total universe of centenarians, kulang yan. Alam ko sa Ilocos Norte, marami kayong utang. Apo, marami po talaga. Kaya nga, so total unserved. As we stand now, as we sit, we already owe a huge number of senior citizens under the old law, which requires that a stipend of 500 pesos be given monthly. So may kulang na dyan. In fact, linagyan ko ng karagdagan yung budget natin ng 5 billion. Yung 20 billion, siningit na lamang sa unprogrammed. Kasi under the old law pa lang, kulang na. Kulang na yung pera natin dun sa 500. Hindi lahat ng 60 and above nabibigyan as we stand, di ba? Apakarami ng unserved portion. At yan ang tinig ni Senator Amy Marcos. Ang dahilan niya ng pagbibigay ng maagang paunang benepisyo ay mahirap ayon sa ilang mambabatas na maabot ang 100 years old upang matanggap ang kabuang benepisyo. Ayon sa ulat ng Department of Social Welfare and Development, may kabuang 8,568 centenarians ang napagsilbihan na simula nang ipatupad ang batas. Mula rito sa Senado, si Bombo J.C. Galvez para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pansamantalang hinold ng mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF ang 39 na sundalo ng gobyerno at kinumpiska ang kanilang mga baril sa lugar ng Lanao del Sur. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Army na si Colonel Cerces Trinidad, isinailalim ng mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front ang naturang mga sundalo mula sa 1st Special Forces Battalion at ito ay nakahold hanggang nitong nakalipas ng mga oras. At dagdag pa niya, may mga insidente kasi na nagpapanggap ang mga New People's Army bilang mga sundalo ng gobyerno at pumapasok daw doon sa kanilang lugar. Sinabi naman ni Trinidad na kinakailangan gawin ng Moro Islamic Liberation Front ang verification process para maiwasan ang misencounter. Sa kasalukuyan mga kabombo ay nihayag ng Implementing Panel of Government of the Philippines ng sitwasyon ay nalutas na ng parehong partido. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita, mahigit 183 milyong pisong halaga ng crystal meth o lokal na tinatawag na shabu ang natagpuan sa isang abandonadong sasakyan sa Parañaque City. Ayon sa ulat ng Southern Police District o SPD, nakuha nila ang humigit kumulang 27 kilos ng crystal meth na nagkakahalaga ng humigit kumulang naman na 183.6 million pesos mula sa isang pulang sasakyan sa kahabaan ng Quirino Avenue, corner M. de los Santos Street sa Barangay Tambo. Unang napansin ng barangay tanod na si Mark Espinosa kamakailan ang naturang abandonadong sasakyan, kaya umano humingi lamang siya ng tulong sa pulisya para mainspeksyon ang sasakyan na umano'y kahina-hinala. Sa pag-iinspeksyon naman, sinabi ng pulisya na ang lahat ng pinto ng naturang sasakyan ay nakalak, ngunit makikita sa loob ang maraming ipinagbabawal na mga gamot. Una na nga rito, ang mga nasamsam na crystal meth ay na-turn over na sa forensic unit ng Southern Police District. Iginit naman ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na hindi dapat maging prioridad ang pag-amyenda agad-agad sa 1987 Constitutions, partikular na yung economic provisions. Sa halip ay pagtuunan daw ng pansin ang mga problemang kinakaharap ngayon ng ating bansa tulad na lamang ng inflation, kawalan ng trabaho at korupsyon. Ayon pa kay Pimentel, bagamat kailangan umano ng mga pagbabago, lalo na sa konstitusyon upang mapabuti naman ang sistema ng ating gobyerno, ito ay maaaring maghintay dahil dapat munang tugunan ang mga pangunahing problema sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ilan sa mga kinakaharap na suliranin ng ating bansa ay ang inflation, kakulangan sa hanap buhay at ang iba naman ay underemployment. Ibig sabihin, kahit nagtapos ka ng degree courses ay napupunta pa rin doon sa trabaho na mababa ang kita. Kini-question din ng senador ang pagbabago ng economic provisions sa ating konstitusyon kung anya ang kinakailangang baguhin ay ang political provisions ng ating gobyerno ay mas mainam. Sa kabilang banda, ikinatwira naman
nitong si Senator Grace Poe na ang 18th Congress ay nagpasa na ng ilang batas para naman tugunan ang tinatawag na economic restrictions sa ilalim ng 1987 Constitution. Samantala, hinimok ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang mga miyembro at opisyal ng bansa na kumilos na at lutasin ang mga umiiral na isyu sa mga sistema ng edukasyon sa iba't ibang bansa. Ito ay inihayag niya sa naganap na Council Conference ng Southeast Asian Ministers of Education Organization. At ang anya, bilang pinuno ng edukasyon, hindi maaaring pabayaan ang mga bata na makaligtaan ang kagandahan at benepisyo ng pag-aaral sa kani-kanilang mga buhay. Kinilala rin ni Duterte na ang lumalalang education poverty sa pagsipi sa ulat ng UNICEF na nagsasaad na mahigit kalahati ng 10 taong gulang ay hindi nakakabasa at nakakaintindi. At una na nga rito, ang Southeast Asian Ministers of Education Organization ay isang international group na naglalayong pahusayin ang pangrehiyong pangunawa at kooperasyon sa edukasyon, agham at kultura para sa mas magandang kalidad ng buhay sa Southeast Asia. Samantala, kuha muna tayo ng mga pag-uulat mula sa mga lalawigan, mga kabombo. Ang gobernador ng lalawigan ng Cebu ay nanguna mismo doon sa pag-inspeksyon sapagkat sunod-sunod kasi yung mga naitatalang malalaking kaso ng pagkakahuli dito sa mga kaso ng may kinalaman sa illegal na droga dyan sa Central Visayas. Lamin natin ang mga update ng Star FM Cebu. Personal na nagtungo si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa headquarters ng Coast Guard District Central Visayas para talakayin kung ano pa ang mga kinakailangang mga hakbang para labanan at maiwasan ang pagpasok ng iligal na droga sa mga ports at terminals dito. Dinaluhan ito ng mga opisyal ng Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Agency 7, Naval Forces Central, Maritime Industry Authority, Cebu Port Authority at Bureau of Customs, Immigration at Quarantine. Kasabay nito nagsagawa rin ng pag-inspeksyon si Garcia sa operational capacity ng Vessel Traffic Management System at National Coast Watch System. Ipinakita naman ng mga opisyal ng Coast Guard kung paano gumagana ang kanilang mga sistema at mekanismo sa isang nakagawiang 24 oras na monitoring. Inirekomenda din ng mga ito na dagdagan ang VHF transceiver, CCTV camera, AIS transponder, meteorological antenna, radar system at X-ray machine para sa mas epektibong pagsubaybay sa mga sea vessel na pumapasok sa jurisdiksyon ng Cebu. We would wish to come up with the budgetary requirement for your proposal. Una na ring napagkasundoan na gagamitin ng One Cebu Interagency Interdiction Task Force ang resources ng Philippine Coast Guard para masubaybayan ang mga undocumented arrival at kahina-hinalang aktibidad ng mga sasakyang pandagat na may mga naka-off na automatic identification system transponder. Tiwala naman si Garcia na malaki ang tulong at epektibo itong paraan laban sa illegal na droga at umaasang gayahin din ito ng ibang lalawigan. What a stellar example that Cebu is showing that hopefully other provinces may follow. Mula Star FM Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, grupo ng mga guro naniniwalang hindi dapat patagalin ang suspension ng paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction mula kindergarten hanggang grade 3. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula sa Bombo Radyo, Bacolod. Nananawagan ang presidente ng Bacolod City Public School Teachers Federation sa Kongreso na dapat nakabase sa concrete research ang pagsuspende ng paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction mula kindergarten hanggang grade 3 at dapat agad na ibalik pagkatapos ng 1 hanggang 2 buwan. Magugunit ang pasado na sa third and final reading sa House of Representatives ang bill na nagsususpend sa paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction mula kindergarten hanggang grade 3. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Richard Hilangre, kung may babaguhin sa curriculum o subject ng isang curriculum, dapat ito ay nakabase sa research at hindi lamang dahil ito ay in-advocate ng isang tao. Aniya, ang mother tongue ang lingwahe na ginagamit, ngunit sa ngayon na ginawa itong asignatura, napakalalim na mga salita at hindi operational kaya maraming natatanggap na reklamo. Ayon kay Hilangre, kung mother tongue ang prime language na ginagamit mula grade 1 hanggang grade 3, mas ma-absorb nito ang pagmamahal sa kanyang sariling wika at bansa. Aniya, nag-evolve na ang lingwahe kaya nararapat lamang na operational, hiligay noon ang
upang ituro sa mga estudyante sa Negros. Naniniwala rin ito na kung isususpend ang paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction, dapat hindi ito patagalin at ibalik agad pagkatapos ng 1 o 2 buwan upang hindi makadulot ng disarray. Ayon pa dito, dapat padaliin ng Kongreso at Department of Education ang pagdidesisyon kung isususpend lamang ang paggamit ng mother tongue o permanente na itong hindi gagamitin upang hindi malito ang mga guro. Ang hinihingi po natin sa ating Kongreso na kung pag-suspend dito, kailangan nakabase ito sa concrete research kung epektibo o hindi talaga ang mother tongue. And then na pag-suspend, kinakailangan siguro 1 to 2 months lang ang pinaka-maximum at ibalik ka agad kung anong desisyon para ma-implementa ito sa field at hindi ito mag-cause ng confusion o disarray among the teachers. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jaire de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo Sports News. Mga kabombo, Kristaps nagpaulan daw ng 36 points at career high na 3-pointers. Washington Wizard naman pinataob ang katunggaling Charlotte Hornets. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Victor Liantino. Nagpamalas ng 36 points, 9 rebounds at career-high 8 3-pointers ang 27-year-old center player na si Kristaps Porzingis na naging dahilan upang maungusan ng Washington Wizards sa kanilang Game 4 match ang katunggalin nitong Charlotte Hornets sa score na 118-104. Umalalay para sa pagkapanalo ng Wizard ang 22-year-old na si Denny Abdiha matapos itong umiskor ng 20 points at 12 rebounds na lalong nagpahirap sa kanilang kalaban na Hornets. Nasikwat ng Wizard ang una at ika-4 na quarter ng laro habang nakuha naman ng Hornets ang pangalawa at ikatlong quarter ng laban. Nabigo namang buhati ng 24-year-old power forward na si PJ Washington ang kanyang kupunan na Charlotte Hornets at tumipa lamang ito ng 20 points at 5 rebounds. Hanggang sa mga nalalabing minuto ng laban ay sinubukan pa rin ng Hornets na habulin ang lumalayong lamang ng Wizard ngunit nabigo ito. Matatandaan na una nang tinalo ng Wizard ang Hornets sa Game 1 at Game 2 match ng dalawang team habang naipanalo ng Hornets ang Game 3 ng nasabing laban. Ginanap ang laban sa Capital One Arena at pinanood ito ng aabot sa 16,000 na NBA fans. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ano kaya mga kabang-abang dito sa mundo ng entertainment? Rights of music ng King of Pop na si Michael Jackson nais daw ibenta sa halagang halos $1 bilyong. Katumbasuyan dito sa atin, kung di ako nagkakamali. Nasa 55 billion pesos ito. Alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo Chill Emprido. Yes, mga kabombo ka Star Nation, nais ibenta ang pag-aari o rights of music ng King of Pop na si Michael Jackson sa halagang halos $1 billion o katumbas ng halos 55 billion pesos sa Megastar Music Catalog. Ang pagbebenta sa iba pang kasosyo ng musika ng pop star ay naitala dahil sa naging palabas din ito sa Broadway na may musical at hindi pa gawing biopic na Michael. Ito rin ang deal na magiging pinakamalaki kung sakali na uusbong sa catalog market ng musika. Isinama rin ang pagbebenta ng publishing at recorded music back catalog ni Bruce Springsteen sa halagang $600 million na binayaran ng Universal Music para bilhin ang recorded music ni Bob Dylan. Matatandaan na si Michael Jackson ay namatay noong 2009 at sa loob ng maraming dekada ng kanyang performance at recording ay isa siya sa pinaka-financial lucrative sa lahat ng artist. Ang kanyang 1982 album na The Thriller ay ang isa sa may biggest seller na kanyang mga kanta. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, sa pag-ibig, attempting to escape from pain and sadness is what creates more pain. Sa atin pong Valentine's Day countdown, 5 days to go na lamang po bago ang araw ng mga puso. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Balik diri sa pagpangalagad sa bombo na isa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa palabuton sining Abril 26 tuig 2023 sa deadline sa sining SIM card registration. Ang kutob sang sining mga SIM card nga hindi maparehistro, automatic ini nga iga-block no sa mga telecommunications company. Inagakadapat kag palinton sa aton sini makabombo nga magparehistro na kamo. Ang National Telecommunications Commission Region 6 sa matamat nga nagapadulong sa mga probinsya sa Western Visayas para sa nasambit sining registration na rollout. Di kabay pang hindi mamiss ang aton sini karon nga mga kabombo agud nga mangin rehistrado na ang tagsa sini nila ka mga SIM card. Isa man sa mga tinutuyo sining registration sa aton sining mga kabombo sa aton nga gobyerno agud nga malikawan ang pagpang-scam, pagpalaptas ang mga sala nga impormasyon. Ang akon sa DNT masami ginagamit ang ining SIM card sa pag-text, pagpalapta sa mga fake news, pagpang-scam, pagpang-peke. Tikon rehistradong imo sini nga SIM card mahapos ikaw mahapos ikaw i-trace kag mahibalwan sa kundi nagahalin ining nasambit karon niya nga mga sala nga mga impormasyon or mga fake news or pagpang-scam. Si Bombo Lindsay Body may follow-up report direktamente karon sa National Telecommunications Commission Regional Office 6. Bombo Lin, sa report please come in. Padayon, Bombo Cham, ang rollout sa Facilitated Subscriber Identity Module o SIM registration nga ginpatigayon sa National Telecommunications Commission Region 6 diri sa mga probinsya no sa Western Visayas. Ini ang tikang nga ginahimo sa ahensya Bombo Cham agod nga timas mangin accessible sa publiko ang pagparehistro ya sang ilang SIM cards. Sa pagpakigangot naton kay National Telecommunications Commission 6 Regional Director Engineer Lea Doromal, iya nga ging pahayag nga magluwas sa Aklan kag sa Iloilo, magapadulong naman Bombo Cham ang ahensya buwas nga adlaw sa probinsya sang Antique para ya sa pag-assist sa mga subscribers kaupod sang ahensya buwas sa Liberman Sports Complex sa Pandan Antique amo ang public telecommunication entities humalin ina siya las 8 sa aga tubtob las 5 sang hapon. Sunod diri kay Engineer Doromal, wala sang problema kung hindi man niya taga Pandan Antique ang mapadulong bangod nga ti ang pagparehistro sang SIM cards ang paraya sa tanan. So ano man dira ang ilang address, malain man ang ilang banwa, pwede gid sila makapadulong sa may Pandan Antique para ya sa pagrehistro ya sang ila tagsa ka mga SIM cards. Kaupod no sang sunod diri kay Engineer Doromal sa subong ang ahensya nakapatigayon na ya Bombo Cham sang facilitated registration sa 3 ka mga lugar sa Banwasang Lemery kag Banwasang Carles diri sa Iloilo kag sa Madalag sa Aklan kag amuni pagadugangan ang sa bahin sang Antique sa may Banwasang Pandan. So may ara man sa mga masunod nga mga ang inadlaw or sinimana iga-announce man sa bahin sa National Telecommunications Commission Region 6 kung sa diin pagid nga mga lugar sila magapadulong para nga mas mapalapit ang ining pagrehistro kag ma-assist ang ining mga pumuluyo, especially no sa mga lugar ya nga mga malayo bala or araya sa area sa mga far-flung areas Bombo Cham. So sila na mahatag diretso, sila na magakadto kag mahatag ang ining serbisyo sa mga pumuluyo. Sa sining nasambit ka mga lugar, sa 3 ni ka mga lugar nga ginpangkadtuan na sa National Telecommunications Commission na masobra 3,000 man ka mga SIM cards ang natigayon nga narehistro sa Banwasang Lemery diri sa aton sa may Iloilo 983 ka mga SIM cards ang na-register, 991 sa Carles kag 1,003 ka mga SIM cards ang na-register sa may Madalaga, Aklan. So ang mga subscribers, like for example, buwas ka adlaw, magapadulong sila sa may bahin sang Antique, sa Pandan, ang mga subscribers naton, they are only required nga magbitbit or magdala
sang ilang SIM card, mobile phone. It does not need to be a smartphone man, bombot sama, as long as cellphone, matigayon ina siya nga marehistro. Magluwas sa SIM card, magluwas sa mobile phone, dapat dalaman nila ang any valid government-issued identification cards or other similar forms man no, sang documents with photos nga amo na ang mag-verify sang identity sang end user kaangay nilang abi sang like, for example, passport, Filipino identification card, National Bureau of Investigation clearance, police clearance, kag iban pagid nga mga government-issued identification card. So ang ining facilitated SIM registration pursuant ini siya sa Republic Act 11934 o kun ang SIM card registration law. So naga-provide ini bombot sama para ya sa 180-day registration period para sa mga SIM cards kung sa diin tinag-umpisa na ini last December 27, 2022. Pero ang deadline sa ni bombot sama tubtob lang gid lamang sa April 26, 2023. So in kaso ma-extend abi ini pero hasta lang ginalamang this will not exceed 120 days depending sa Department of Information and Communications Technology. So in kaso ya nga hindi ikaw makaparehistro sa imo nga SIM card, automatically ma-deactivate ang imo nga SIM card. Yari aton pamatian ang pagpahayag sang Regional Director sa National Telecommunications Commission 6, si Engineer Lea Doromal. As of February 6 is 29,708,935 registered. Oo. Sa kabilugan nga mga mga nagagamit sang phones ma'am. Pila pa lang ni specifically ang percentage ya ma'am ang nakarehistro subong nga mga tinion. So ang aton diri nga data, so 17.58% kabilugan naka-registered, pero ang ginahambal kay nag-base kita sina dira sa ginhatag sang telcos naton na subscriber as of September 2022. So based dira sa aton nga ginhatag nila nga 168 million, so 17.58% ang naka-registered na. Amo nang ginahambal gani naton na we could not say that all the SIM card holder ipa-register nila na dira ang tanan nila nga SIM card kay because some of it ginagamit na nila nga sa scam, so usually we expect nga ang iban hindi gina maparehistro. Okay. Anong ginaobra subong ma'am sa National Telecommunications Commission? Nagakadto kamo sa mga provinces or mga banwa abi naton agud nga ti ang iban bala sa aton nga mga pamuluyo mangin accessible sa ila ang ining pag register sang ilang mga SIM cards ma'am. Yes ma'am. So we have a facilitated SIM registration to the remote areas and then sa bilog nato nga Western Visayas. So we submitted different 40 locations to Manila and then well coordinated to the telcos companies for that location, ma'am. And then this coming Friday, we have the facilitated SIM registration at Municipality of Pandan, Antique. Okay, so this will be a one-day event lang siya, ma'am? Yes, ma'am. One-day event for the Municipality of Pandan on Friday. Okay. Sa Pandan, Antique ni ma'am, no? Yes po, okay. Antique. Okay. Ano oras ni siya mag-umpisa kag hasta ano oras lang siya? So, maumpisa kita 8 sa aga, ma-end kita 5 sa hapon. But as long as may ara pa din nga tao nga within 5 p.m. so we will tapusin ginato na sila nga i-assess for the registration. Okay. Ang ining sa Pandan, Antique, pero pwede man ni ma'am ang iban nga mga pumuluyo, like for example sa iban sa liaabi nga towns, no, pero within the province of Antique pwede sila sa gihapon nga makater, ma'am. Yes, so pasalamat gid kami sa aton nga mahal nga mayor sang Municipality of Pandan kay nagina-welcome niya man with our permission o
nangayo man kami permission kay Mayor na we will welcome ang iban man naton nga neighboring municipality, not only within the province of Antique but also the neighboring municipality of province of Aklan nga willing gid ma-register during that day. Okay. Magluwa sa province of Antique, ma'am. May nakadtuan naman kita ang iban nga provinces around Western Visayas nga nakapatigayon kita sang sining pag-facilitate sa mga subscriber na aton, Ma'am Leia. Actually, Ma'am Bing, ang aton nga na-facilitate na we have 3 location na nga natapos naton. So, in Municipality of Carles, Municipality of Bandalag, Municipality of Lemery, and then ang ika-4th naton subong nga rollout is the Municipality of Pandan, Antique. Okay. Sa mga luyag nga magparehistro sang ilang subscriber identity module or SIM card, ano ang dapat nila nga dalon, ma'am, sa Friday dra sa may Pandan? Okay, ang una nila nga dalon is ang ilang valid government issued valid ID. Any isa lang with photo yung may picture nila, and then ang ikaduha ang pinaka-importante ang SIM card nila mismo dalon nila with their cellphone bisan ano man nga klase ka cellphone. Okay. Ano ni gani isan ni gani matapos ang ining pangrehistro sang mga SIM cards, ano ang deadline gani, mama? So sa aton nga IRR kag sa aton nga SIM SRA or the SIM Registration Act, so matapos na ini siya sa April 26, 2023, and dira naton mabalan kung need mag-extend sang aton nga DICT for another 120 days. Oh, okay. So ang tanan nga mga unregistered nga mga SIM cards automatically deactivated din siya, ma'am? Yes, ma'am. Automatic deactivated ang SIM card kung hindi maparegister on or before April 26, 2023. Okay. Lastly na lang, Engineer Leang, imo man nga panawagan sa tanan nga mga pumuluyo sa Western Visayas nga wala pa ya makaparehistro sang ilang nga SIM card. Okay, sa aton tanan nga pamuluyo sa Western Visayas, gina-encourage ko gid kamo nga magparehistro as early as possible kung pwede gid. And then maga-announce kami sa sunod nga mga banwa nga mga municipality nga location kung diin ang sunod namon nga facilitated SIM registration. Pero kung posibilidad nga maka-online kamo, pa-online na kamo sang pagparehistro sang inyong SIM card. Kag madamo gid nga salamat sa inyong kooperasyon, kag madamo gid nga salamat sa Bombo Radio sa pagbulig sa amon disseminate nga ini nga information sa aton nga SIM registration. Batian, Bombo Cham, si Engineer Leia Doromal, ang Regional Director sa National Telecommunications Commission, Region 6. So sa kabukusan, diriya sa aton sa bilog nga Pilipinas, so we have 29 million subscribers na or naka-rehistro na no sang ilatag sa ka mga SIM cards, pero ang iniya equivalent lang ini siya, Bombo Cham, sa 17.58% sa total population or total subscribers diri sa aton sa pungsod Pilipinas, Bombo Cham. All right. So sa mga kabombo naton, no, why day siguro sang iban pa nga mabalibad sila kay nga wala sila makaparehistro kay reach out na ya ang NTC, nagapadulong sa mga kabanwanan sa kaprobinsyanan diri sa Western Visayas. So kung may ara nga malapit pala sa ilang siling lugar, dapat i-grab ginilang opportunity, Bombo Lens, no? Ti paano abi sa mga paano sa mga ang ila siling nga cellphone, hindi smartphone, hindi Android, Bombo Lens, anong himuon nila? Oo. For example, ang ilang phones, in the smartphone, in the Android, Bombo Cham, kati wala pa sila natigayon nga makadtuan abi no sa National Telecommunications Commission. Kung may ara sila ya Bombo Cham, ngati makaupod sa balay nga may ara sang smartphone or Android, pwede na anay nila mahulam. Pero kung mapadulungan man sila sang ahensya, pwede gid sila ya makadirekta diretso sa ahensya kay mas mahapos ina. Actually, ang iban nga mga Bombo Cham, nga mga Android phone or smartphone
smartphones, no, kung kaisa mag-register sila online, hindi bala siya ma-detect, like for example, mag-picture ikaw sang imo, kaya may selfie, bombot siya mo, may selfie photo nga gina-require ang online. So kung kaisa, hindi siya hindi siya clear bala, kaya may ara sa mga smartphones or Android phones na hindi ang quality bala sa camera, hindi amuna ka clear when it comes sa pag-take sa photo. Amuna kung kaisa, bisan pa nga may ara ikaw sa Android phone or may ara ikaw sa smartphone, ang iba nagahulaman sa gyapon sang phone nga iban nga kung sa diin high quality ang pag-take sa photo, bombot sang. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid da Bombo Lindsay Bade sa imo sining follow-up report. So muna sa aton sining mga kabombo sa mga way sang Android phone, way sang smartphone, pwede man kamo makapadulong sa talatapan sang National Telecommunications Commission. Or kung pwede, makahulam kamo sa inyo siniya nga mga kakilala dira kay nagakinahanglan gid sang selfie, no, or picture sang imo siniya nga itsura para nga marestrong imo siniya nga cellphone sa aton sini nga mga kabombo. 48 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12. Pagbalik ta, istoryahan naton ining concern sa mga taga-barangay San Pedro sa distrito sang Haro nga ti masabi sila nagakasapo. As a matter of fact, kaduwa na ka beses nga nakasapo sang kasudlan sang sapat pulo pasensya sa mga nagapanyaga dira. Iginapaanod lamang irresponsable nga pag-dispose sang kasudlan sang sapat kaila sini nga ginaiyaw. Ti ginaduwa-duwahan man kag dakong posibilidad nga mayara sang backyard nga pagpangihaw kag wala nagaagi iya sa Iloilo City Slaughterhouse. May ara diri karon sang paalinton ang Committee Chairman on Environment nga may mga dalagko kag mabugat sini nga pinalidad ang sarang pagapantubangon sang kung sino man ang madakpan sa akto nga nagapatigayon sining responsable karon nga pag-dispose sang kasudlan sang sapat kasubong iya sang pagpaanod na lamang sa suba. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdumangon. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya,
pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints, gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong, bangod ang pag-exercise, kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sang nakaligad sining mga inadlaw. Liwat ka nagreklamo mga barangay official sa barangay San Pedro Haro, ini kasunod sang ikaduwa na kabeses nga pagkasapo sang kasudlan sang sapat kag ginapatihan iya ini sang baboy. Ini nga insidente ang nakalapot naman sa talatapan sang City Environment and Natural Resources Office sa ka-engineer Neil Ravena kag sandig sa pahayag sang head sang sentro nga nakadeploy nini sila sang tawag nga magpanghusisa kag mag-imbestigar sa nasambit sini karon nga hitabo. Naibaluan nga suno pa iya kay Ravena, hindi lamang ang Barangay San Pedro ang mayara sang reklamo nga nakalapot sa iya sining talatapan. Mayara man sang reklamo sa Tabuk-Suba sa distrito iya sang Haro. Ginapatihan karon nga posible halin ini sa mga nagaihaw backyard or dira lamang sa kilid sa ila or sa likod sang balay. Ngaway na nag-agi karon iya sa Iloilo City Slaughterhouse. Tiko na mo sining kahigayunan, makabig ini nga hotmeat ang baboy, kag ginapatihan man gani sa punong barangay sa San Pedro Haro, nga basi kon ang ila sining nga baboy may ginabatsyag, kasubong abi sang African swine fever, that is why nga gin-dispose na nilang kasudlan, ya kay kung why ni sa may ginabatsyag baboy nila, pwede pa to tanim madinuguan. Ano ang lihok diri karon kay ang Committee on Environment Chairman si Councilor Eli Istante may palinton diwa sa mga tawo bala nga posible may kilabtanan sini nga mabugat biya ang mga penalidad kung madakpan ikaw sa akto. Sa linya naton si Committee Chairman on Environment City Councilor Eli Istante. Kagawad si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Anay sa udto. Maayong hapon, sir.
Yes, may mga gid gumbutsam, kag may mga man si mga tagpulamate. Aha. Nakalabot na bala ang reklamo tuhoy sa sining pagkasapos ang kasudlan sa mga sapat sa Suba sa distrito iya sang Haro sa imo talatapan na Councilor Estante, sir? Well, nag-istorya kami ni Engineer Neil Ravina siyang Senro. Taga moment na naglabot nga mareklamo sa iya nga pila na ka beses nga may ginaboy na kasudlan sang sapat, no? Either way, patagin hindi pa kung baboy ino kung yaka baka. Ba't laban-laban sa nakita natin yung picture, daw iya ini ka baka, iya ini ka baboy. Kag subong, pagtawag ko yung Engineer Ravina, ginasikyar nila to linggit sa ibabaw nga alagyan da sang tubig. So laban-laban daw dramagi to sa may area sa mga San Isidro, Sambag, down sa Tabuk Suba, kapadto dira sa may area sa Ledesco. Kag nagapaabot ako sa report kung ano ang ila findings. Kung bala, intended ato nga ginhaboy gid sa pila ka mga tawo. Kaya nga kung ida mapanghangop, kay kung hindi way sang balatian ang isa ka sapat kung ihawon, hindi ginaya pagyaboy ang kasudlan. Other than that, kung may balatian, batyag ang sapat na ginhaboy nila ang kasudlan. Ito yung kasudlan, yadi pa niya nga kalamos ang ways pa nga luto sang kasudlan aside from dinuguan. Yes. Kag isa man ini nga ginalantaw nga may posibilidad na may ara sila nga backyard slaughtering sa sinang area kay ang mayor ang general rule all animals intended for human consumption should be slaughtered inside an accredited slaughterhouse. Kung magwa ka sa nadara, pag madakpan ka, ang karne is considered as red meat. Kag sa national law, ang madakpan si transporting, selling sa red meat is a violation, imprisonment of 6 years and 1 day but not more than 12 years or a fine of 100,000 pesos. Tako ina nga kantidad o kung penalidad para sinadra. Kaya kung diri lang kita sa siyudad, although may ara kita task force admit, ginakuha lang na siya, gina-confiscate, kag ginalubong. So, ini pa subong, ginalantaw naton, kaya una bes, it will affect kag makakontaminate na siyang aton tubig sa suba. No? Ginawa na naton gani ka kayo kag palimpyo sa ato mga syudad. Binumpak may marak isang mga tao, voluntaryo man o kung nangyingan na sendro nga nagalimpyo sa atong syudad na kung lidera sa area nga na but as well as sa Batiano River. So kung ang ilas niyang ginimo, kaya man sila guro ya kabalo ko nanong kasuguan, kag may ginabulubatyag ang sapat, naboy nila ang kasudlan, hindi ginailig, makadto sa iban nga mga lugar, not only makontaminate ang mga aton area, but as well as kalain ng tabon, kung makita sang iban ng mga tao nga, kung babayaan mo, nagabaho na siya, nagadecompose, nagabaho, nga nagadugang pagid sang balatian sa marine life within that area. So ining 100,000 hindi kabayad ni Kagawad Estante, sir, nga kung ilibod mo sa inyo nga barangay ang imo inihaw nga baboy? Yes, hindi Kaya ang balayran mo lang sa slaughter, ang slaughterhouse fee, sa slaughterhouse, ang balayran mo lang ang coral fee, post-mortem, anti-mortem fee, ang pag-ihaw sa baboy, ang delivery, pag iban pa mo lang balayran mo, kagamay mo lang sa balayran mo, other than kung
kung iba niya kapangunyade, isahol na sila kumadakpan sila, no? When fact, sige man ang libot sa aton task force at meet, kagamo iniisa sa mga konsiderasyon na nagtaas man ang aton kita sa slaughterhouse bangod ang mga tawo, especially man og ihaw, na natandaan na sa aton mga miyembro sa task force kag mga reklamo ginakadtuan dayon kag kwaon ng karne. While lang ko kabalo kung ginapinahan na sila, basta ang nabalaan ko lang na warningan sila tapos i-confiscate ang karne kag lubong. Isa pa gid sa mga concern kagawad dati kung may ara bala sang jutay dira iya nga nagasurugod sagod man sang ila sini nga baboy, makalalaton nga daan kag dasig iya maglatom ining African swine fever. Isa man ina sa mga ginakonsiderar naton nga bisan sa kasudlan na sa baboy, sarang ina maka-infect kung may mga nagasagod pag iya mga baboy, mahalitan sila. Tama nakahalit manumpak may reduce na kung once nga may apektado kag may simptomas ang African swine fever ang isa ka area gina-reduce na wala kung pilang reduce na lapad na sang reduce na ginapatuman nga hindi makasulod kagagwa ang baboy sa silang area. Kaya much more kung nila yan nag-travel kag ginadala sang tubig along sa river naton kung isa damo man tangkal. Dira gini kay dulo diretso man ang manure sang sapat madiretso suba, no? Pero ginatimuan na sa sentro subong nang pinatagin na gani mga areas naton yung mga lugar na malapit sa mga suba para maisip na sa tanan kag kunan ng mga proyekto ipatuman mabalaan na pagpila ng populasyon skills sa suba. Kaya nga tunong sini na tiyang iban guro may ibaluman sang African swine flu, ina mga nagapanagiya sang baboy, backyard raising nila, naway na nila yung gina-report. They consider na patyo na lang, pagkatapos yaboy kasuddan, ibaligya ang punod, mati ang tao hindi man niya malatnan, pero kaya sort of career man ng tao sa sapat, no? Na magimo sang tugas ng ASF. So panugyan na nato lang tawo na ginapa mga subong sentro sa dalawang engineer bina imbestigar ang areas halin halinan na sang suba takadto pa us-us para mabala naton ang mga areas dira kung nagahimo pag nagapatigayon sang backyard racing or nagapatago sang ila pag-ihaw sang baboy na tama din ka illegal. Pagbaligya, kahit di yung nobes ang pag-iyaw mo sa baboy, may kinanglano, may mga procedure, may post-mortem kag anti-mortem. Yes. O, lang tawon mo, antes patyan mong baboy, inspeksyonon mo, ng iyada ng mga physical na kondisyon, dila niya, kagiman pa po tapos, pagkatay sina, i-inspeksyonon naman liwat, kung fit as human consumption, tatakan fit for human consumption. Amo na siya, pero iniya sa mga nagapatigayon sa pag-ihaw sa kilid, sa tago nga lugar, hindi natin mapaktan kung may balatian inang sapat, no? Kung fit in for human consumption. Ang ibang daya, para iwas na maperdi, makita nila nga daw wala isipasyon sa atong sapat ni patyo nila niya nga way gani kaagis slaughterhouse. Kinanglanon kung tani na they should operate, i-report nila kung may amunang ang simptomas ang ilasapat, at least makabulig pa, basi makita nga hindi pa muna ang balatian niya. Okay. So kabay pa nga kung hindi man sila iya madakpan, untato na nila kay kung madakpan sila dako ang penalidad kag sarang pa ini sila mapriso kagawa distante, sir. 100,000 or 6 years imprisonment to 1 day or not more than 12 years. Di pangunyadi. Ang napungyadi, basi mo ubos, ganansya mo kung madakpan ka dati, isahon ka lang bla, sinbel din na sa national law sa NMIS. So, kung namunagid man na, bagin nyo na lang sa slaughterhouse.
Kamay na wala ng inyong balayran, safe pa ka mo, safe pa, ang tao nga magkaon siya na. Aha. Alright. Sige, with this information, kag sa time, as always, kagawa distante, sir. Madamo nga salamat. Mayong hapon sa liwan. Yes, madamo man nga salamat, Bumbo Cham, kag ti griton ka na lang ka, kag ang tanan natin kumulos ng Happy Valentine. Same to you, kagawa distante, sir. Deriwavit, si Iloilo City Councilor Eli Istante, ang committee chairman on environment. No? Sa pagpalinton diri sa mga kabumbo naton nga may national law kita. No? Magluwasin natin may mga city ordinances kita iya nga sarang ka man magapangatubang sa nga multa. No? Nga sa sining paglapta nimo or paghaboy nimo or irresponsable nga pag-dispose sa nga kasudlan sa nga baboy. Ti 100,000 to aton sining nga national law. Ti kung madakpan ka na iya sa akto, hindi gani kabayad ang imo sini nga pagpangunyade. Kag halit man ini sa aton iya nga mga waterways katulad sa nga kasubaan nga ti ginawa taman katingwa, no? Nga malimpyuhan ini, pero pinaagi iya sa mga tao karon nga responsable kag mga matamad nagadugang ang higko sini banwa, no? Nga kung sa diin may ara man sang salabton, sabahin karon iya sa ordinansa sa aton sini nga city government. We'll be having updates no with Engineer Neil Ravinaman kung ano na ang lakat karon sa ila sini nga investigasyon man. Okay, hindi naton iya siling pabayaan lamang ini kay makabig man ini karon isa sa mga seryoso nga dapat tutukan man sa city government. Ining masaming paghaboy sang kasudlan sang kasapatan sa aton siniya nga mga kasubaan. 10 minutos nakaligad sa takna sining launa sa aton sining pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri. I-check naton si Bombo Charigalia sumagpao kay sinigid lamang iyang aga ginpatigayon ang change of command o turnover of command. Okay, ang 301st Infantry Brigade sa Philippine Army may bag-o na nga commander. Sino ining bag-o nga commander? Balikan naton ini sa aton sini nga pagpangalagad kag lakip na diri ang mga ang kontraktor sang buhang flyover padayon nga pa nagatambak karon sa mga buho sa dalan nga ginreklamo sa mga motorista. Kagapon pa lang tinambakan na to nila tapos pinagyan kapison sumong sige pang pagpangtambak yapon. Kag mga pamatanon suspitsado sa pagpangransak sa Balaligaan sa Manuyaw, Lapas. Ini kay iban pang mga balita tutukan ta sa panay nga pagpalayag sa buwan sa udto pagkatapos ang pila ka mga panumdom. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad.
Kung ikaw nagapainas ang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Iloilo Philippine Standard Time, 14 minutos na kaligad sa takna sining launa. May mga gina-confirm lamang kita nga mga impormasyon sa aton sining mga kabombo regarding sa sining pinay nga missing, padayon nga missing karon bangod man sa sining nagluntad sining alinog dito sa may Turkey. Now, may mga gina-arrange kita diri nga malabot sining karon niya sa aton man sining pagpangalagad tingwaan naton ina. Ang oras 14 minutos na kaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpalayag sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Turnover of command naging patigayon sa may dingli, no? Sa aton sining mga kabombo sa 301st Infantry Brigade sa Philippine Army. May bago na sining may bago na sining commander. I-check naton ang linya ni Bombo Chari Sumagpao direktamente sa banwa karon sa Kalinog. Kilalahon naton ang panibag-o sining commander sa 301st Infantry Brigade sa Philippine Army. Sinayhan ang panibag-o sining iyang commander. Lakip na diri banwa istoryahan taman ining kontraktor bala sa buhang flyover. Padayon ang pagtambak sa sining mga buho-buho sa dalanon sa ginawa patigayon man sining karon niya construction sa flyover. Kag ginapagyan sang pison na kag ginatutukan man diri banwa ining mga pamatan-ono suspitsado sa pagransak sang mga balaligyaan dira iya sa may Banuyaw Lapas. Diri karon ibalita naton diri sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto. Alang-alang bombo ang linya ni Chare. Basi kon wise signal si Bombo Jomar na anay. Standby man kamo sa aton sining mga kabombo sa liwat kung nagapangita kamo sa lugar kung sa din bala kamo mag-celebrar sa inyo Valentine's Day. Why na kamo sa dapat nga paligban pa sa aton sining mga kabombo. Umpisa iya sa Sabado sining adlaw, no? Sa petsa 11 sa aton sining mga kabombo may concert at the plaza kita dira, no? Ang Binhi Band Iloilo sa Best and Premier Rock Band ang natala na nga magahatag sang kalipay sa inyo with their great selection of rock songs sa duha ka oras nga musical showdown sa Pebrero 11 Sabado ina nga adlaw sa concert at the plaza Blasting Your Way sumugod la 6 sa gabi. Sa amuman nga musical event napulo ka mga Plazuela de Iloilo Valentine's Edition mugs ang iga paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 12 Domingo ina nga adlaw ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sa regular Sunday Mass sa amuman nga adlaw sa La Tolda mag-umpisa las 11 sa aga. Sa tion sang Eucharistic celebration pangamayuan naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang resilience sa pagatubang sa mga challenges and hardships sa sining tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you and a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Pagka Valentine's Day, pitsa 14 na ina sa aton sining mga kabombo dala ang inyo sini special someone
or pamilya sa Plazuela de Iloilo kag magkaon sa inyong paboritong restaurant sa pagselebrar sining special occasion. Samtang naga-enjoy kamo sang ambyan sa Plaza Mayor, lingawon kamo sang isa sa mga best pop band sang Iloilo, ang Crayons Band. Sa duha ka oras kag tunga ang musical parade, ang tanan nga ini mangin inyo Valentine's Concert at the Plaza sa Plazuela de Iloilo sa Pebrero 14 mag-aumpisa las 6:30 sa gabi. Plazuela de Iloilo, one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Check na naton this time si Bombo Jomar Villa. Mga pamatan-o, no, ginaamuning suspitsado, no, ginatumod ng mga suspitsado sa pagransak sa isang kablaligyan sa Banuyaw, Lapas. Kag padayon sumong ang pagtampok sang balas sa mga buho-buho nga dalanon sa may buhang sa kilid yan nibla sa buhang flyover. Istoryahan tama na with a Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Ginapa-alerto na karon sang opisyales sa Barangay Banuyaw sa distrito sang La Paz ang ila sa karon nga barangay tanod nga magrubing kon gabi. Ini ang kasunod man Bombochamp no sang sining reklamo sang isa bala ka nagabaligya sang sining Buko Dios adra sa may nasambit nga lugar along the coastal road nga ginransak ang sining baliligyaan. Ang masubo diri nga hindi lang gali isa ka beses kundi ikaapat na ni ka beses nga natabo sa isa ka pobre karon nga ti nagapamugon man lang nagapangabuhi man lang sa isakto at tapos ransak ang sining balaligyaan. So based diri kani no sa pagpagangot naton kay punong barangay Rubian ng Yanga ang kapitan dra sa may nasabit karon nga lugar. Actually nakamato naman ini siya report no kag nakaistorya naman ini siya asa sining tagiya mismo sa sining baligyaan sa Buko tag based to gani sa kay Kap nga may ara na sila nga ginalantaw nga mga suspect diri kag ang masubo diri nga ang natumo diri mga pamatanon pa apat ka mga individual ang ginalantaw diri ni Burong Barangay nga pero hindi gid ni siya maghambal nga ti sila gid ni ang nagpanulod didto kay ti wa pa man nila nakita gid aktual ang ining pagransak no sa sining nasambit karon nga balaligyaan ti nagapati si Burong Barangay nga ati hindi man gid ni maglayo nga mga barangay da sila sining lugar nga muna kun gabi makita ang ila sinikaron niya nga presensya at ara sa lugar nga kun kita sila no sa mga pesto kun mga baligyaan nga ti mahapos siya gubon so gina nila no gina tripingan tiya mo na gani sama sa tabo ni sa isa nagkiruha nagabligya sang Buko dra sa may lugar nga kun lang taon naton butang pa ini sa may budiga bala ang ining mga lubing way malgamit babutsam nga mga nakastock pero ginguba nila ang atop sa sining budiga kag ang dingding sa likod kay ti human man sa kuwayan palibot so mo to nga pagkaaga nakakibot lamang ning tagiya nga nagalinapta na ang ining mga lubi sa dalan kag ang iban ti ginpangrapta pa sa sining mga pamatan-on no nga ti mo ni kagir lang taw nga mga suspitsado. Ti magluwas sina kandak man sa pagrubing no ang mga tanod dra sa lugar. Para at least balang ati kun tapano although ati way man nato na na pagayo ati makit-an gid sila pero at least nga matagan man sa hostisya ang ining natabo karon sa sining pobre nga ati Buko Vendor dra sa mansambit nga lugar. Ang isa pa gito nga may guba man ang ginabutangan bala sang sang kwarta ang drawer da sang ila sining sangge o kon siya sining store gin rusdak man pero why na to may nakuha kay ginakuha na sa tagiya kag dara na lang pauli Bombochamp di kon nabilin ato at posible nga pati ang kwarta gintaban no sang sining mga pamatan-on karon at nag-exist dira sa may Barangay Banuyaw sa distrito sang La Paz. Ipabati tabla si Pudong Barangay Rubian Gyanga sa may tribune diri sa Bombo Radio.
nakaistorya na ako sa Tagiya, no? Ang problema kay Igo na siya mag-report, ikaapat na gali na nga business nga ginransat na siya. So ikaapat nga tion dira ko nabalaan nga mo na gali. Tapos sa kaistorya man kami kay may ara man kami mga individual nga suspected man sa iban nga mga nga break-in kag mga kuha diri sa area namon. So most likely basi sila man nagyapon nga mga individual ang involved sa dira nga insidente. Ano mga pamatanon Mga pamatanon, mga minors kiti. Ay, pila ka bilog ni lakap? Usually gid na apat na sila. Ano man din sila nga barangay kag anong modus nila ni Kap? Hindi ko lang yan ay pag-iambal ang barangay no kay kalaway man karon niya sa part ng barangay na nga ko. Pero usually amo na ang iba na modus na nila dire sa may village area nga sakop sa barangay ko, magapang scrap, mga amo-amo na ilang nga modus permi. And then may ara na mga complaints sa ila kag mga na positively identified sila tungod may sa area nga diri may mga CCTV. Pero sa dira nga area, although nga same incident man gyapon pero hindi man kita kambal nga totally nga matumbok ta nga sila gidayon pero the circumstances is kadako nga base sa posibilidad nga sila man gyapon. Anong lihok nyo Kap dira sa barangay nyo? Siyempre ang barangay ko ang amon nga tanod sa may ara man kami sang scheduled nga roving tagagabi and everything. Pero balaan mo naman na iya kung ang mga tao yung nga may malain nga tuyo. Bantayan mo lang nga or maulat lang na sila isang oportunidad. There's no such thing as security, only opportunity na iya. Kay maskin ibantayan na namon sa tanod namon ang matabo ulaton lang na nila nga maglakat kag ma-operate sila kung ano man ang mga tinutuyo nila nga hindi maayo. Ano oras sila galagaw? Gid ka pa gapang ransak? Ang usually ang scrap natural adlaw na sila ya. Aga na iya ila yang libot kasi siyempre kapang scrap ang ila nga front. Pero ang dira iya sa may bukuhan kay ti daw gabi na kag ang ako na diarrhea na involved na sa mga gang war dira sa both involved mga lain nga barangay mo. So basi may dako nga posibilidad mga sila man nadagyapon nga mga kabataan nga mga salawayon. Ang barangay hindi man gid maglayo da sa inyo? Hindi man gid maglayo ara lang da sa palibot hindi man na Si apo ng barangay nga Bombotsam. Kamo na ang magluwas ni gila Mga pilani kuno kabilog? 4. Hindi magnubo sa 4? Amo nang na-mention niya to nga 4 ka mga individual. Ti may idea naman ni si punong barangay Rubian kung sanday sino ini kag kung sadiin nga barangay pero ti gusto nila madakpan ni sakto kay para nga madisiplina ini kag mapabalong ila sini nga ginikanan nga amo ni giling ginahimo sa ilak bataan Ang ambag diri sa ato ni Kap nga di magidi maglayo nga mga barangay dahil sa may barangay Banuyaw. Ang problema pag nila magluwas ni gali sa mga ginapangransak dra kung naransak da mga baliligyaan may mga may mga gangwar ni sa mga bataan mambobotsam. Kay ti ang kulataw na ton ang area abe kung maglabay kada kun gabi although nga ti may street light man pero hindi gid sambal nga ti well lighted ang lugar nga ti daw ginaarumbuhan da sa mga bataan nga ti dira sila tinabuay kagatikis mo na may mga report man na bato ng barangay nga may ara nga mga inaway dira sa may nasambit nga lugar Bombotsam. Ti ang kalakip man sa panawagan niya kay ang kung sa tupad lang abit nga mga barangay ti dapat na monitor man kag ma-actibo man ang ila sila dito yung mga tanod kung gabi nga magrubing para at least nga likawan ang kasubong ni nga itabo Bombotsam. Ano nga mga barangay ang malapit sa Banuyaw, Bombo Jomar? Ate kung ako maglantaw, lapit-lapit dati ang Tikod, abe, pwede man. Barangay Tikod? Di pa yan yung barangay? San Isidro, Lapas. San Isidro, Lapas? Dra, along the coastal road na Bombotsam. Tapos, to sa unahan, abe, dito na to sa Blabago, malayo-layo na to, guro.
ti mga dira malang kuno sa palibot sa nga barangay barangay Banuyaw ang ginasuspitsuhan ni punong barangay Yangga nga amo ang nagransak. Makapila ka beses na nilang ransakon kagamay man lang ni sang blaligyaan o way gid sila maluoy di magini dako kwao nila basi kon tripping malang ni Blabong Bujomar. Amo gani ti gamay lang nisa no, gamay lang nisa do usto lang makaigo ni mga lubid ra nga ginabutang dabla kung may mga delivery. Aso ginabili lang da babutsam. Tapos ginakanaduhan. Pero ginaimo nila, di ginalook up nila ning kudal lang nga human sa kawayan. Kag ginapang kuha ning mga lubid, kag ginapang buka. Ang iban inom pa siguro ang butong kay kada agada ang garabalandra, mga ano na lang, buka nga lubid. Dala sa may area, ang masubo-subo di kay simple na bakal man sa nag-iyamo. Amang ko tato, tagbay 5 gali ni Bilog, kalubin, bigya ya. At kapon may mga ato gani ngati ang iban duga labot gid sa pulo to ka mga lubi ang ginpang buka sa nga sining mga pamatan-on. Tikon kita maglantaw si di karobo botsam kun tandaan tambal ni Jose Rizal ang pag-asa ang kabataan ang pag-asa ng bayan kuno mo. Pero subong do ang kabataan ang problema ng bayan. At yan mo na bla nga dapat matagaan man sa solusyon. Asang barangay officials ang inikaroon nga konsendra. Nagasagsag ning batasan ni nila bangod sang gasalig sila guro ngati kon minor de edad ka hindi ikaw accountable sa anuman iya nga sahi isang kriminal nga hilikuton. No? Bumbo Jomar, hindi ka pa mapriso, ibutang ka lang sa balay dalayunan abi. Until such time nga magligal ng pang-idaron mo. Prote, amo ning ginasagsag man sang batasan sang pipilag ka mga tunto man sini nga mga kabataan. As a matter of fact, do hindi magin sini abi iya tinunto. Kung ako maglantaw sini do kasubong ni sang pagka-rebuilde bala bangod nga ti kulang man sa atensyon siguro sa ila sini nga ginikanan ti para nga sapakon sila sa ila ginikanan nagahimo sila sang katuntuhan mo Jomar. Pero hindi ina iya mambal na to nabi, hindi ina iya rason para nga kung gusto mo nga sapakon ka sang imo ginikanan, mahimo ka sang katuntuhan kay madamo pa man iya sang mga pamaagi kag mga bagay-bagay nga sarang himuon sang isa iya kahinurusgan abi nga pamatanon agod nga maangkon niya ang atensyon sang iya sining nga ginikanan, di ba Bumbo Jomar? Kaya mo ng kalabanan nagakatabo ang usually nga mabatian naton ang iban ganiti ginadala sa police station pabubutsampo nga mga kabatanon kada ti kalabanan based sa pagprosesa sa motoridad. Ang ining mga kabataan bala nga ti kisa kagaho na nga na-rescue ang kulang sa tensyon kay ang iban ti ang mga ginikanan nila abi sa luwasang pungsod. Ang iban ti way na sa ginikanan nga nagatatap mga tiya ay tiyo na lang nga ti abo nagasa nga hindi man matagan sa nga nagakaigo nga tensyon kag ti nagalabot na sa siling pagbarkada at gisakod ang barkada mo kilaman kun mayo pero ang budlay da kun ang barkada mo makabulig man sa imo adulong sa Di Mayo bilang dalan. Ining mga kabataan bala nga may ginikanan sa luwasang pungso, dira pagid kun tani nagakadapat nga magpakabuot sila Bumbo Jomar. Kay nagpadulong sa luwasang pungsod ang ila siniya nga ginikanan, no? Agod nga makapangita sa nga maayo siniya nga trabaho or magtrabaho didto para sa ila sini nga buwas damlag. Kag ang trabaho sang mga overseas Filipino workers, hindi niya kay nagapungko lang to kag nagahulat 15-30. Dugo na lang niya kulang nga magwa sa ila sining lawas sang pangabudlay. Dugangan pag iya nga layo ka sa imo sining pamilya, way ka to paryente, way ka to dalaganan. In kaso por kaso nga ma-homesick ka, in kaso por kaso trangkasuhon ka, may ginabatsyag ka, solo palo mo to lawas mo. Ti karon nagbiya nga nagani diri sa pungsod Pilipinas, padulong ka sa iban nga lugar kaya tinutuyo mo matagan mayong buwas damlag imo sinik bataan, kabaylo siniya maribilde sila tito hindi mangguro insakto kag hindi gid dapat himuon ina nga rason nga bangon nga wala ginikanan, ginbilin lang kay lulo kon kay lula, ginbilin lang sa tiyo sa tiya, maribilde na sila, hindi mo sina.
Di kabay pa nga intindihan ka mga ulihingan ni Rasyon Bobotsam. Para at least kati man sa ila matagan man sila sang kagayunan ngati makahimo man sang maayo abi no sa ila sini karon niya nga isig kapareho sa kakay sini natabo nga tigit kasubo man sang mga barangay official karon sa may barangay Banuyaw sa distrito sang Lapas kay kun ilala ni Pumuloyo Bobotsam ti napatawag na ni barangay ang mga gilikanan sa ni at least para kun gilman matadlong ang ilan sini karon ng mga bulaton. All right. So muna, ang latest karon nandun sa may area sang barangay Banuyaw sa distrito sang Lapas. Bobotsam dalon ko na lang ni ang ongoing man karon nga pag kay obra sa dalan sa may area sang abuhang flyover no kay ti matandaan naton kapon daan nga adlaw ang nagpalapot sa reklamo ang pilak ang mga motorista din sa Bombo Radio at ikadalabay nila data makabudlay ang dalan nga ang ining mga four-wheel vehicle nagahinay-hinay man nga nagalabay sa lugar kang ang iban ti ko manubon-bolan di may salakyan mo nga mga lower dabe at gid wasdak kidang imo bumper da subang amo nang mga senaryo pag siyempre sa mga motorista nga nagalabay man ang budlay man nga sitwasyon kag kun magbubo pagid ang ulan kapon bag palapot ato sa reklamo siguro do mga masusobrang isa ka oras kin palapot man nato dito sa may kontraktor nga gilayon ininila nga gin solusyonan ang gin palapot na reklamo sa may Bombo Radio at mo to gani makita man sa ila sini karon nga ginhimo nga ginbutangan dito sa balas ang mga buho bala ang mga luhob-luhob nga porsyon sa dalan tapos ginpagyan sa pison Bobotsam pero way pagid ni mambal nga ubos kay siyempre ang area tabak damo ang salakyan nga nagalabay dira sa lugar at the same time ang project nila dito ongoing man kay ginalagas sa matapos na subong sa bulan sa Marso pero nagtingwa man ang Guroya Construction ang masolusyonan ang ining problema sa mga motorista. Sa Subong, ang porsyon sa dalan o sa may Balabago, Blangalin na Coastal Road, pag-approach mo na sa may intersection o kundi por sa intersection dahil sa may buhang flyover, sa may right ng porsyon sa dalan, so dira sila nag-abutang sa duta, ang masunod dito na sa may pihak naman yung side. Sa Lampuwas na ikaw sa intersection bakit doon na sa langit na area. Di nagsasalig mo si Engineer Ray de la Cruz, ang project engineer sa Guroya, kasi i-maintain nila ang ining dalan kasi siyempre sila ni kay Odra pagtik ang ilang mga heavy equipment nagalabay man sa lugar. Bobotsam kag nagpangayo man sila no sa pagangop sa mga motorista tuhoy sa sining nadangtan kalawati ang mga dalan nga nagkala usmod ng iban bakod sa mga kalabanan mga dagko nga salakyan nga nagalabay dira sa may nasambit nga lugar ilabay na gid ang halin dira sa may Lanet pag-cross dira sa may overpass o kung kay Uber diretso na diri sa may area sang Balabago kasi damo na di mga pudiga sa coastal area na sa syudad sa Iloilo Bobotsam. All right, so bisan pa paano do may pasalamatan ng mga taxpayer sa ginpromisa sang kontraktor dira nga tampukan nila kag pagyan nila sang pison, grader kag pison para nga mahaganagan ang lubak-lubak kag buho-buho nga dalan dira nga ti dako man iya or nagadugang man sa huol sa bahin karon sa mga motorista nga nagalabay dira sa tagsa ka matag adlaw Bombo Jomar. Pag dugang pagilidre Bobotsam no ni Engineer Ray de la Cruz, nga open man sila no kung anong mga concern bala pati may mga aluyag pagid palapot ra mga Pumuloyo, willing man sila nga magpamati kung ano pagid nga mga problema nga agod nga ti matagan man nila sang solusyon. Sa kung ano man nga mga concern nga ti ipalapot ra karon sa may ilang sining na talatakan sa may area Bobotsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Mas Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa.
Sa imo sini nga follow-up report previously do may mga ginaduso karon iya ang aton sini nga mga opisyal sang gobyerno nga panubuan bala ang edad sang mga pamatanon nga sarang na iyang mangin liable sa krimen nga ila sini nga ginabuhat kay ginagamit karon nila sa ila sini iyang advantage ang pag-commit sang krimen just like abi sa pagpangawat mangin runner sang mga drogista, no, kay hindi man sila mapriso mo. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Ti amuning isa sa mga pamaagi man nga gin take advantage sa sadto sang pila ka mga kriminal. Sa subong iya ti sige ang pinadungol sang pila ka mga pamatanon. Bangod man nga ti ang rason nila hindi man ko mapriso kung ara ko to sa balay dalayunan ati kwaon man kong gyapon ni nanay ni tatay ni tita ni tito ni lolo kag ni lula. Pero kung ipapanawgon naton siguro ang edad abi nga manginlan sarang nang mangin liable kag pwede mapasakaan sang kaso ang isa ka pamatanon nga naga-edad sang 15 anyos. Iti may buot na kabalo na siya mag-distinguer sang insakto kag sala. Para nga maganagan ang pagsinutil sang mga pamatanon, no? Ti kung si Bumbo Jumar pagani ambal ni Gato si Rizal ang kabataan ang pag-asa ng bayan, pero subong kuno ya ang kabataan mong problema ng bayan. Isa bagay no may punto man sa aton sini nga mga kabumbo kung sitwasyon lamang sa mga pamatanon ng aton sini nga lantawon subong. Pero sa mga pamatanon nga nagapamati dira, waay gid iya sang dungog, waay gid iya sang pwede nga ipabugal, waay gid iya sang mambal naton imo sini nga kabigon nga corona or award ang pagtinunto. Hindi mo na iya pwede mapadayaw, hindi ina makahatag dungog sa imo sini nga pamilya, hindi ina iya sarang nga mapuslan sang gobyerno, problema ina. Tikon gamiton nyo guro sa iban sini nga mga pamagi ang inyo pagkahinurusgan, inang mapuslan sang gobyerno, inang pwede mapabugal, inang mangindungog sa imo sini nga pamilya, kay ginabitbit nimo ang apelyido nga mo sina, ti mas labing maayo. Convert naton sa positibo nga mga bagay bla. Hindi kay mga tripping kamo day nyo iya sang mga kaluluoy man lang nga naga-remedyo general baligya-baligya da sang butong. Kawatan nyo pa. Ma-involve pa kamo iya sa kinagamo. Iya mo sinabala, why gid sang kapuslanan ina. By the way, do ginakumos man ang aton siniya karon nga dughan sa sining balita nga dito iya sa Zamboanga City. Mismo ang Vice Mayor dito nga si Vice Mayor Josephine Pareha ang nagwitness sang paglubong lamang pagguba, no? Sang mga nagalakadunot nga mga pula kag puti or ining red and yellow onions. Kati kung maghambal ikaw iya Bombay, daw sarang niya mapaanggid sa presyo sang bulawan. Magluwas lang abi kiti. Nag-alabot na kunong ginpang import naton, ginpang import sang gobyerno, ginimport sang gobyerno nga Bombay, ti nubo-nubo na ginman ang presyo. Pero nga amay mga nag-exister iya sa Zamboanga City nga tunilada sang Bombay nga balangaw lang to, nagkaladunot lang dito. Worst mga kabumbo, pila ka mga onion growers ang naghilikog bangod man sa problema. Pero kibuton lang kita iya sa nga balita nga pila ka tunilada dito sa Zamboanga City. Ang mga Bombay dito, ining yellow kag ang red onions, ginapanglubong or ginpanglubong lang kay man nagkaladunot, nagkalaluo.
Ti ka batas kasi na sa aton sini nga mga kabumbo. Makayuhom ka pa sina. Makapaminsar ka pa bala nga insakto pa sa gyapon ay hanang pamalakad sa aton sino opisyalis sa gobyerno. Mamahal ang presyo sa Mumbai kay kunukulang ang supply. Ti nagakadapat nga ma-import kita para mapahagan-hagan ang presyo or madugangan ang supply sa Mumbai, mapahagan-hagan ang presyo sa merkado. Pero iho di kang garoya dito sa Zamboanga City, pila ka to nila dato, ang ginpanglubong lang kay nagkaladunot. Ti ka batas ka pa sina? Oh. Ti mga kasubong sini nga sitwasyon ni nagakadapat sinatagan na niya sa nagakigo ng tulupangod. Sang aton sini nga presidente. Being the president and being the Department of Agriculture Secretary. Ti ang pagpabilin bala ni Presidente Bongbong Marcos bilang Department of Agriculture Secretary ang pagpamalibad niya nga mag-appoint or mag-appoint sang lehitimo nga Agriculture Secretary. Is it because nga luyag niya nga malabot nga mapasigurado nga may food security kita? Is it because nga gusto siya mismo mangamot sa pagsulbar sang problema sa mga farmers naton diri sa pungsod Pilipinas? Or para lamang iya sa proteksyon sang pila ka makaganar nga mga negosyante nga malapit sa iya? Remember, isa sa mga ginhingadlan sini iya sa aton sini nga mga kabombo, now, nga smuggler kag ginaimbestigaran si Michael Ma. Tapos ining si Michael Ma sa aton sini nga mga kabombo ang malapit man sa utod ni Attorney Lam. Si Attorney Lam kilala nyo? Si Attorney Lisa Araneta Marcos. First Lady. Malapit sa utod ni Attorney Lam ining si Michael Ma. Anong purpose sa gyapon nga sige pa yang buyot, sige pa yang panguyapot dira ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos bilang Agriculture Secretary? Nga hindi na siya makapangita sang iban nga makapungko kag para makatutok dira. Kaysa pila ka bulan, Mr. President, nga nagpungko ikaw as the Agriculture Secretary, why ka man sang hinimuan? Kay lagaw man lang opisyo mo? Di ba? Kagang ginimo mo importasyon. Tiyatag na da sa iban. Tapos may mga nagaduso man nga si Senator Amy Marcos naman kuno Department of Agriculture Secretary. Tag nyo to kay ano balaw? Kay former Department of Agriculture Secretary na iya may ideya, may utok, kag may plano. Kag ang iya sini nga ginahimo sa karon, realidad bala or shall I say, may tupa na iya bala. Mr. kay former DA Secretary Manny Piñol, yatag nyo na lang to katungdanan siya, Tiyamakon mo, may mga manok Pinoy na siya. Sa kabukiran kuno, dito, pwede to kapananom. Damo lang siya nabalaan, nga natistingan na kag naprobahan na. May mga pruweba na. Ti ang pagpanguyapot, bala iya sa gyapon ni Mr. President Bongbong Marcos as the Agriculture Secretary, makabulig bala sa mga farmers or ang pipila lamang iya ka mga kilala niya kag may dako nga interes, amo ang buligan niya. Din sinadira, Mr. President. Kamustas Japan to? Gasno Japon? Ang oras naton 46 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, check naton ang report ni Bombo Chari Galia Sumagpao
direktamente sa Camp Macario Peralta sa Dingle sa 301st Infantry Brigade kay may bag-o sila dito nga commander. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Atensyon sa mga mahilig maggamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon, kay mga balatian, kaangay sang pulmonya. Gani, hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini. 9 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpaw. I-check na to nang sining linya sa sining turnover of command. Dito iya sa may Camp Macario Peralta sa Dingle. May bago na iyang commander ang 301st Infantry Brigade sang Philippine Army. Bombo Chari sa report, please come in. Formal na nga nagtungko Bombo Champ bilang bag-o nga commander no sa 301st Infantry Bayanihan Brigade sa Philippine Army si Colonel Michael G. Samson sa ginpatigayon nga change of command ceremony sang Philippine Army sa Camp General Adriano Hernandez, Barangay San Jose, Dingle, Iloilo, Subong Langgit nga aga. Ginbuslan o kunagin talusan ni Colonel nga kampo kane? Sa Camp General Adriano Hernandez, Bombo Champ. Sa Okay, I stand corrected, Macario Peralta. Ako yung nambal sa Camp Hernandez. Roger on that. Bombo Okay, Champ. sige. All right, thank you. Gintalusan ni Colonel Samson bilang bag-o nga commander si Brigadier General Marion R. Sison nga subong gin-designate na bilang Assistant Division Commander sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Ginpangunahan Bombo Champ ni Lieutenant General Benedict Arevalo ang commander sang Armed Forces of the Philippines, Visayas Command, ining nasambit nga seremonya kung sa diin damo sang mga bisita diri ang nagtambong ara si Honorable Rolly Distura, ang board member sang 4th District sang probinsya sang Iloilo, ara man si Police Brigadier General Macala, ang Deputy Regional Director for Administration sang Police Regional Office 6, ara man si Honorable John Aying, anay Major General kagasubong Mayor na sang Sara Iloilo, kag ara man si Regional Director Jose Roberto Nunez,
ang Regional Director sang Office of Civil Defense Region 6. Ara man ang iban pagid nga operational control and tenant commanders kung sa diin Bombochamp nagahatag diri sang ayaman nga mensahe si Colonel Michael Sison, ang bag-o nga acting commander sang 301st Infantry Brigade, kung sa diin maga-expectar kita sini sa iya nga siya ang maga-assess kaga maga-evaluate kung ano pagid nga mga areas diri sa may bahin sang panay ang kinahanglan nga i-improve kaga nagapati man siya nga damo man nga daan sang accomplishments kag achievements si Brigadier General Marion Sison nga iya sini nga gintalusan kaga iya gid nga sigihon ang kampanya kontra insurhensya kung sa diin dakpon gid kag pagauntaton na ni ining mga rebelde nga tigabuhat sang malain sa aton sini nga komunidad kag dugang pasang natungdan ara gid willing magbulig ang Philippine Army sa panahon sang kalamidad kag mabulig pagid sa iban pagid diri nga mga disasters nga kaga emerhensya nga matabo diri sa bahin sang panay. So sa subong suno ni sa iya isa siya ka former Deputy Commander sang 303rd Infantry Brigade sa Murcia, Negros Occidental, bag-o siya nagsaylo diri sa may Camp Hernandez sa may Banwaya sang Dingle. So yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio diri kay Colonel Samson. Well, as for now, since bago ta diri na assign, first I will try to assess and evaluate kung ano ang mga areas nga i-improve ta. Though I'm very, very confident na with the leadership of Brigadier General Marion Sison, madamo na accomplishments na no ang natabo diri sa 301st, but we'll try to check on areas na ma-improve ta pagid, particularly in our anti-insurgency efforts, particularly in running against those who conduct atrocities in our communities, and of course we will be partners in the conduct of HADR sa mga disasters and na ipalayo na lang matabo, but in case may mga kinlanlan lang amon bulig sa mga calamities and sa aton mga pumuluyo, we will be an active participant together with the other agencies. Previously, I was the Deputy Commander of the 303rd Brigade. So the 303rd Brigade now is under Colonel Edralin, who was the former Deputy Diri. So I'm now in the acting capacity as the commander, and hopefully, I'm just hoping that the Army leadership will eventually approve of my permanent designation. First of all, I'm very, very happy to be assigned here. And our core competency and our task na nabatian nyo man ang gintask sa akon sang ni General Arevalo as the Visayas Commander to really run after the neutralization of the armed components of the CPP-NPA na gasamok sa aton mga communities. So that would be my priority, and next would be to be relevant sa aton mga pumuluyo in terms naman sa pagkandak ng mga pagbulig sa mga in terms of HADR. Nabatian sa ang aton mga kabombo si Colonel Michael Gavilan Samson ining bago acting commander sa 301st Infantry Brigade Philippine Army. Actually, bombo siya ini si outgoing commander nga subong siya na ang assistant division commander na sang 3rd Infantry Division na gid ang Philippine Army sa may Camp Peralta sa may Banwasang Hamindan Capiz. Ka ining mga acting commander ang Hernandez si Colonel Samson nagining si Brigadier General Marion Sison, parehas ini sila nga miyembro sa Philippine Military Academy Sambisig class of 1991. Kung sa diin ang bag-o nato ni acting commander sa Bacolod City, Negros Occidental, gid siya. So proud Ilonggo, gid siya kageti ang halin siya sa may Banwasang Murcia, halin siya sa 303rd Infantry Brigade bilang deputy commander dito sa Murcia. Magabalik siya naman diri subong sa may Hernandez sa Dingle para magpungko na bilang acting commander. Sa subong
si Brigadier General Tito niya, Assistant Division Commander na gid sang 3rd Infantry Division, kag si diri ang task gid nila amo ang lagson ang tanan nga mga nabilin nga mga armed components sa Communist Party of the Philippines kag New People's Army diri iya sa bahin sang Panay. Kag ti ano man sabahin man sa mga pumuluyo, sarang kamo nga maka palabot gid sa inyo sini nga mga reports dira kay ila ini nga pag-checkyaron kay kalabanan subong nga mga pumuluyo, maayo ang koordinasyon sa aton sini nga Philippine Army. That is why nga may mga accomplishments man sa bahin nila, Bombo Chari. Amo na gani Bombo kung sa diin padayon di ang pagdayon man sa Philippine Army sang bulig kaga koordinasyon sang aton nga mga pumuluyo kay si lain kita first-hand information nga magahalin sa mga pumuluyo kay sila ang mas nakabalo sa ila sini nga area o na territorial unit, so mas masaligan kung suno pa sa Philippine Army kung ang mga report halin gid mismo sa mga pumuluyo ay mas sila ang nakakilala ng mga tawo nga nagagawa sulod sa ila sini nga mga area. Okay. Sano naman ayan makapanghagad ang 301st Infantry Brigade nga get together sa mga katapo sang media? Kay sadto Bombo Chari nang agda ni sila mo tapos ginhatagan pa sang kaygayunan sa mga katapo sang 301st Infantry Brigade ang makatapo sa media nga makakapot kag makapalupok sa ila sini nga mga armas sa Bombo Chari. Amo gani na Bombo sa kay diri sa may Camp Hernandez kita naton tama kataway wala may gagamit gani sang ila sini nga firing range. Ila kaamo naman gati posible mahatagan liwat sang kahigayunan ang mga media practitioners man nga maka-try liwat kaga maka-firing range man sa liwat Bombo South. Kaagi kami to nga ginpatiro sang M16 Bombo Chari. M16? Oo. Kag ang 45 caliber pistol. Ginpa-testing kami blati ang instruction to sa akon niya sir ang aton nga site amo sini mo na ang igo mo sir Alpha sa dughan. May tatlo ko ka try Bombo Chari. Puro babaw ta na ng igo. Ginambalang ko sang katapos ang Philippine Army sinya sir. Mataas yung tama mo. Ibaba mo ng konti yung site mo. Bala mo kung anong hotek ko sa iya, Bombo Chari? Si ano ginbalik ang Bombo Chari? Di bali, ma'am. Headshot yan. Wala mo, wait yan naga-site sa mga durudughan. Headshot na yun yung ato niya. Amo man sa M16? Tama man ka, babaw ang akon nga igo. Di kay headshot yung akon nga puntaria. Pero si diin ang mas mayo gamiton nga armas Bombo Sam. Si diin ang mas maayo dito sa 45 kag sa M16. Kanya-kanya sila mayara sang advantage kag disadvantage sa Bombo Chari. Pero ti headshot itanan sa duwa ka armas. Pero kung hindi man ko yabi eksperto gid sa armas mo. Pero ti kun mga amo na pareho sa kun ara ikaw sa combat, ti siyempre dapat ang imo siniya nga pusil, no? Multiple man ang iya sini nga ginapagwa nga bala ti bintaha ikaw gawa kon long arms imo nga dala. M16 ave kag iban pag nga sahi isang mga long arms M14 pero kung ako ipapilion diri kuya sa M7 grabe niya bumbutsa mo dag-on niya pa ning M16 nga M14 sang M7 nakakaagi ka na M7 bumbutsa wala pa man hindi na paghulata Ikaw Yacha, anong namian mo yung armas? Ang pistol o kon ang long arms or mga rifle? Wala ko kaagi uyat ng mga armas nga na bumbot. Samplan tawon ang kon makauyat na gid man ta. Ati sige Pero may ipakita ko karon nga armas mo, uyatan mo?
Ano naman na yung asahi sang armas yan? Amo niyang armas nga dabis-dabis. Galupok man? Siyempre. Marmas ka na gilaway pagalupok. Okay Basta gahod ang lupok. Ano? Gahod man ang lupok ya? Kung hindi mo pagpunggan, good gahod eh. Ati, hindi ko magkapot. Guro sa armas ka na. May suppressor, hindi ka magkabalaka. Sige, Cha. Si Bongbot Chabi Galia sumagtaw para number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Chari sumagpaw sa imo sinikaron iyang report. Oti sa mga kabombo naton nga nagapamati nga yara sa mga kamanuhanan bala kag hilabi pa sa mga rebel infested areas. May bag-o subong iyang nga commander ang 301st Infantry Brigade. Ini siya ang tanyag karon sa iya sining serbisyo kag mas mayo gid nga buligan naton ini siya. Sa pangkabugusan ang aton sining Philippine Army para nga maano na niyo matapos na ni ang problema naton sa insurhensya kag tanan kita makapangabuhi isang matawhay. 4 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibombot siya, Blanco Hover, gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ora! Venerable Mother Rosario Arroyo, a saint in the making, tumandok sang distrito sang Molo, nagkabuhi nga may madalom nga pagpalangga sa Dios sa iya isig katawo kag kay Birhen Maria. Ang iya legasiya naglapta sa bilog nga kalibutan kag may mga milagro man nga ginaangot sa iya pangalan. Sang Hunyo 2019, sang gindeklara ni Pope Francis bilang woman of heroic virtue, kag ginhatagan sang titulo nga Venerable Rosario Arroyo. Sa aton nga mga kabombo nga luyag pagid makilala si Mother Rosario Arroyo o kon Madre Sayong, ang Dominican Sisters Mother House. Kaoperang Bombo Radio, nagapang-agda sa inyo nga magbisita sa Mother Rosario Museum sa Vanzani Street, Molo, Iloilo City. Bukas ini para sa imo. Ang Sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas sang health risk kag nagapanabo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change.
Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo kasang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge. Yan sa internet mga kabombo, oras na para sa kahapon lamang program. 11 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Ini si Tita Regine saying good afternoon and welcome gid sa inyo tanan mga suki naton, mga KLP lovers, mga kabombo naton dira. Valentine's Day is really just around the corner. Bawda nakibot man ako. Pati ako may flowers pa. Salamat gid ha sa listener ko no. From a listener ko no nga nagbilin sang flowers para sa akon for Valentine's. Wow! Kamo, kumusta ang inyong mga plano dira para sa Valentine's? I am sure, especially sa mga bago lang may love life. Super excited. Hindi bala? Sige, kasi ekonomi namin. Gidang inyong first Valentine's date. Pwede man nga ma-share diri sa KLP. Tanan ka mo, ha? If you have something regarding Valentine's Day nga celebration, nga pwede ninyo, iluyag din yung i-share diri sa KLP. Pwede gid na. Or anything. May istorya ka mo, may na-experiensyahan ka mo the past few days, something significant, pwede gid na, ha? Nga ma-share, i-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much. It's also kay Lola Amparing. Baka mga very thoughtful. Salamat gid, ha? Ang aton nga oras, 13 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Ari ng aton nga pambukas na kalingawan para sa inyo tanan. From the Bumble Music Festival, nagikan kay Ferdinand Di Madura. Be yourself. Welcome, everyone. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember
hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. You're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. And I agree. Every day dapat we aim, no, that we can be the best version of ourselves. Be yourself, Ferdinand Di Madura. Pang-welcome na kon sa inyo tanan, mga kabombo. Welcome na diri sa kahapon lamang program. Relax na kamo dira. Medyo naka sip na sa inyong kape-kape dira or whatever it is, nga pang snacks, early snacks pa, ang iba late lunch pa lang. Anyway, to everyone joining us sa sining hapon, salamat gid and welcome diri sa KLP. My first story is from Nanay Rose, sang Tigbawan, Iloilo. And it says, My Dearest, Inday Regine. Unas tanan, ginatami ako sa mayong hapon, ang tanan nga kadapo sa Bomboradyo, ilibinigid ikaw, Inday Regine. Nagsulat naman ako, kay nakabati ako sa kasaysayan, sang isa ka nanay nga nagsakripisyo para sa iya nagamasakit nga anak. Hindi katulad sa duha ko ka anak. Inday, para mahangpan mo, isay-isay ko. Sa wala pa, tawagan na ako kay Nanay Rose, sa Tigbawan. Nagaedad sa 66, may kabataan nga 7, ang 6 may mga pangabuhi na, 3 ang anak ko nga nagaobra sa sagwa. Ang subang tawagon ta kay Z. Ang ikaduha si L sa Hong Kong. Inday sa magagmay pa ang siyam ko nga mga bata, ako lang isa ang nagaatipan. Nagakalipong ako sa sobrang kakapoy sang obra sa sulod sang balay. Pero, kung maumpawan na gani ako, sige gihapon ang dipara ko sa ila. Wala ko gid sila ginapabayan, kay hindi ako gusto, nga ang kabudlay nga wala asang nanay, maagyan nila, nga maagyan nila ang naagyan ko. Inday ang pisahan ko na sa pagsaysay sa mga anak ni Z. Si T, naglisensya ako sa iya, nga masaylo na ako sa ginpaobra ko nga balay, kay nagambal siya, Lola, kung magsaylo ka, maupod ako sa imo. Kag nagsaylo ako, nagbakal si T sang tunga sa sako nga bugas, kag sa balay siya nagatulog. Ang nag-estar sa ila balay, si Princess lang, kag si Ramram, kay si N sa Antique nagatinera. Si Z wala nagapadala sang kwarta para sa sudan sang duwa ka bata.
Ti makadto ina sila sa balay, mahambal na sila sa akon. Lola, nung sudan mo, ti sabat ko, wala. Si Princess, tubian niya na lang ang iya nga kanon. Hambal ko sa iya, sang wala pa sweldo si nanay mo, mantika kag pati sang sudan ninyo. Subong iya, tubi. Balan mo inday, si Z, sa amigaya ginapadala ang iya kwarta. Kaghala siya sang padala sang package, nga ang mga unod, bayo. Tihamak mo inday, nga tag-apat ka karton ang nagaabot nga tupong sa akon ang kataason. Abi mo inday, kung magtawagan ni ang ma-deliver sang package, ay nagakumod ang tanan nga anak ni Z. Kay ayawan kuno sila pasan, pero hindi malang kuno na mapangpuslan. Gani, sang nagtawag si Z, ginambalan ko siya. Z, hindi ka na magsali sang padala. Umanina dira. Sabat niya, bala dira. Inday, nagbagyo, ang bagyo paing. Ginsulod sang tubig ang balay nila ni Z. Wala sang tungtungan ang mga karton, kag ang tanan nga mga gamit. Hasta ang kwarto ni Z, nagkalabasa man, kay nagatulo. Inday, tungod kay wala sa nagatigang sa mga anak ni Z, ako na lang ang nagatigang. Para hindi ako mabudlayan, ginbakla ni T ang tangke sang akon LPG, kag sa balay na lang sila nagaluto. Tapos bagyo, nagpauli si N, kag sa balay man siya nagaluto. Inday, bisan gamay lang ang akon nga balay, pero matawhay hulagan. Inday, nagpauli si Z, sa December 12. Aga siya nagabot, ginsugat siya sang akon pakaduha. Pag-abot niya sa balay, hambal niya, anunay ang imusudan, sabat ko, ngilapwahan, kag dayon niya kaon. Pagkatapos, ginbuksan niya ang isa ka karton, kaginhapinan sang trapal, kagin panghawas. Ti, damo ang nagpamili. Ginpanulod niya ang iban sa sako, kagin karga sa motor, dalon sa balay ni P, nga pakaduha ko, kag nag-angkas man siya sa motor ni P. Pagkagabi, wala siya makapauli. Aga pa, nagpaandar ako sang tubi, si Princess ara sa sala. Hambal ko, din si nanay mo? Sabat niya, ay lola, mamag-o ka pa kay nanay nga kada pauli ya sa iban nga balay nagatulog. Ay lola, wala na ako na mag-usi na. Ano gid, kung wala ako nanay, kay may lola man ako. Kag nagkadlaw na lang kami. Inday, isa kagabi, nagpauli si Z. Nagtulog siya sa sofa. Nakita siya ni Ramram. Ginpanghawas ni Ramram ang mga bayo nga basa, kagintinluan ang salog, kaginhumlad ang foam, kaginpukaw si nanay niya nga masaylo sa kwarto. Pagkaaga, nagkadto siya sa balay. Hambal niya, Nay, palangga man gali ako ni Ramram. Hinday, ibalik ko sa naghawas si Z sa mga panapton sa iya kwarto. Halaya ka pamutong, pero nagakagisi na kay mga gabok na. Sige ang butong niya, sige man ang ihibi, kay hindi nagid mapangpuslan. Di ako nagatanaw lang sa iya, sa isip ko, mapauli ta, kasi malipong inakaron. Pagsulod ko, si T nagahigda na, habal niya, sagi siya sang hibi. Sino sa laon niya, kay ginambalan, hindi nasali padala sang package, hindi mamati. Ti, suluhon niya eh. Inday, pag-abot niya, wala man siya nagatiner sa ilabalay. To pareho man lang, wala siya makapauli. Ang mga anak niya, ako, iyang ilang na ginahambalan. Hambal nila sa akon, lola, ano inaiya si nanay man? Nagpauli siya nga sa iban man lang nga tawo, ang iyang iban man lang nga tawo, ang iyang ginapasulabi. Maayo pa nga wala na lang siya magpauli. Kay naanad naman kami nga wala nanay. December 31, ginsugo niya si Ramram kay si Princess nga kuhaon ang mga kortina nga ginpadala niya sa ako na miga. Ti, wala asang duha madala kay didto sa Bagong Bayan.
Ambot kon ano pa ang ginpuno gid sang ako na amiga sa duhaya ka anak nga nag-ugot siya. Pagkagabi, nagapungko sa terrace si Ramram. Nag-abot man si Z. Habang niya kay nanay niya, Nay, kung sigihon mo pagani ang batasan mo nga nagapadala ka gali isang kwarta sa tawo, hindi na gid ako magkilala sa imo. Makahuluya ka. Inday, nagsabtanay sila. Ara man ako sa tupad nila, pero wala ako kakita. Naginlampusan ni Z ang punungkuan si Ramram. Dayon, ginsipa ni Ramram ang punungkuan. Hambal ko, mabuka ganing akong gamit. Si Ramram, tungod sang lain sang buot niya kay nanay niya, nagpalaniskog siya. Amuman ang banyos namon sa iya. Amuman si Z, nagauy-uy man siya. Si Ramram, sang naumpawan siya, naglisensya sa saakon nga makadto siya sa balay sang iya nobya kag didto siya nagtulog. Pagkaaga, nagpauli man siya kag nagbugno man siya kay nanay niya. Inday nagkapasalamat lang ang mga anak ni Z kay naisla na nga top sang ilabalay sang long span. Ang bili niya baw ka mahal gali no aridio. Subong wala na nagatulo ang ilabalay kay sang Enero 5 nagbalik na si Z sa Singapore. So Inday, diri na lang kutob ang akong sulat. Madamo gid nga salamat sa pagbasa mo. Ang matinahuron, Nanay Rose, Santigbawan, Iloilo. Well, Nanay Rose, salamat sa gin-share mo sa aman this afternoon. Do kasubo man, no? Nga mag-iloy, wala nagaintindihanay. Nga lain ang expectation sa mga kabataan, pero lain man ang nagkakahalanabo. We do not know from the side ni Z, kung nga ang amusina, no? Basi kung may mga business siya, kag basi kung marahidlaw, gid bala siya, no? Sa iya nga mga friends. Pero siyempre, kung nahidlaw siya sa mga friends niya, mga kabataan niya, nahidlaw man sa iya, no? Pero ambot lang, hindi kita kasigurado ano ay hana nagasulod sa isip ni Z nga ang mas ginauna niya ang ibang nga tao. Basi hindi man, basi may mga times man, no? Nga ti ara man siya sa luyosang iya nga mga anak o galing lang gid, no? Basi para sa mga anak, hindi ato enough. Kay mas luyag nila nga inabala nga samtang ari ding ilang nga iloy, syempre make up for the lost time. Kay ti bala nato, no? Binulan or sometimes tinuig man kung makapauli ang ilang mother knowing nga ti may kontrata ina hindi bala. Well, anyway, we'll just hope, no, nga ti ang mga foresights ni Z mag-improve man, especially regarding sa iyang mga plano sa kabuhi, sa mga ginatuyo niyang sudlan nga negosyo, and especially kabay, no, nga mag-improve kid ang ilang relationships ang iyang mga anak. Well, it's good that you are there. Mapunaan mo kung ano man ang mga pagkukulang ni Z nga imong anak. But of course, it's really different nga ang iloy mismo, no, amo ang makapuno, maka-make up for the lost time sa iyang mga anak. So pasi pwede mo man mahuluhang balan si Z. Nang tauhay lang bala, istorya lang sa nga maayo, and just tell ang imong mga apo sa kay Z nga padayon lang nga palanggaon ang ilang mother. Because who knows, basi one day may makachansa man nga makainistoryahanay sila kag maka-open up sila, no, sang ilang balatyagon sa isa kag isa, kag they can come up with a solution sa ilang mga issues sa sulod sang panimalay. So salamat gid sa imong pag-share sa sining hapon, Nanay Rose, Santigbawan. Exactly 30 minutes after 2 o'clock, magapanubalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Masami man bala nga nagasakit
Tang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga maintain ang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa Ogo before ang aton nga next story, ariyan na yung mga importante nga kaywatan dira sa Plazuela, di Iloilo sa sininga semana, tubtob, Pebrero 11. Ang Binhi Band, Iloilo's best and premier rock band, ang natalana nga maghahatag kalipay sa inyo with a great selection of rock songs sa 2 ka oras nga musical show sa Pebrero 11, Sabado, sa concert at the Plaza, Blasting Your Way, 6 in the evening. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela di Iloilo Valentine's Edition mugs ang igapa-raffle sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Sa Pebrero 12, Domingo nga adlaw, ginaagda ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa among adlaw sa Latolda, magaumpisa alas 11 sa aga. Sa tiyon sa Eucharistic celebration, pangamuyo nato sa Ginoo nga hatagan niya kita sa resilience sa pagpangatubang sa mga challenges and hardships sa sininga tuig 2023. Plazuela di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kag ari naman ang para sa Valentine's Day concert dira sa Plazuela di Iloilo. Sa Pebrero 14, Valentine's Day, dala ang inyong special someone kag ang inyong pamilya sa Plazuela di Iloilo kag magkaon sa inyong paborito nga restaurant sa pagselebrar sa sining special occasion. So samtang nag-enjoy ka mo sang ambience sang Plaza Mayor, lingawon ka mo sang isa sa mga best pop band sang Iloilo, ang Creons Band. Sa 2 ka oras kag tunga nga musical parade. Ang tanan nga ini mangin inyo sa Valentine's Day concert at the Plaza sa Plazuela di Iloilo sa Pebrero 14 kag magaumpisa alas 6:30 sa gabi. Plazuela di Iloilo, one with you with the common hope for a better community and a progressive country in 2023. And here now is our next story, another one coming from Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat dyan sa Bombo Radyo, masipag sa pakikinig ng programa ng kasaysayan at lalong-lalo na sa imo, mahal na Tita Regine. My dearest Tita Regine.
Medyo inspired ako subong mag-share sa imo party sa Valentine's Day. Buwan ng mga puso ngayong Pebrero, so I would like to extend my advance taos-pusong pagmamahal sa iyo, Tita Regine, sa lahat ng mga kaibigan at mga dating eskwela ko noon. Binabati ko rin kayong lahat ng Happy Valentine's. Hindi ko rin makakalimutan ang mga nakaraang mga taon na masayang-masaya ako noong araw ng mga puso. Ilabi na gid sa tong nag-teach pa ako, kag buhi pa ang akon nga bana. Ginagreet ako kag kung ano-ano lang nga mga ginahatag sa akon nga mga souvenirs. Tita, sang first week of December, ginpa-fill up kami sang formas parte sa senior citizens. Akala ko may additional sa maliit namin na pension o kung may ipamasko sa amin. Nag-expect ako kaysang last year, may nabaton kami ng mga groceries galing sa LGU ng bayan. Pero ngayon, walang-wala. Hoping against hope, pero sayang, hintay sa wala. Di bali tita, hanggang ngayon, marami pa ang natanggap ko ng mga groceries noong Christmas. Kahit dito na ako sa Aganan, pero nagakadto man ang mga nagapalangga sa akon nga may dala nga mga pasalubong. Tita, ang pagkabuot palagi, no? Sa atin, para marami rin ang magmamahal at mag-aalala sa atin. Tita Regine, bisan free board and lodging ako, bisan diin sa mga hinablos ko, pero lain gid. Kung may generosity and thoughtfulness ikaw nga mabaton, di ba? Bala mo tita, kung tigulang ka na, wala ka na sa mahimo. Iba ang mga ugali mo tulad noong bata ka pa. Diri, happy and contented man ako, pero medyo masubo lang kay wala kasing makilala sa nag-aalagi ng mga tao. Ang akon obra, sulat-sulat lang sa akon kasaysayan. Kung maayo ang lawas ko, kagang ako nawilihan, ang magpamati lang sa pamburadyo na nagahigda. Hindi man ako kalagaw-lagaw diri, kaya wala man ako upod. Ang hinablos ko, halos adlaw-adlaw sa Santa Barbara. Ang asawa, busy man ka panahi kung tapos pang laba kag digamo. Ang anak na subang nag-duty man adlaw-adlaw sa registrar's office. Kay ang youngest son nag-eskwela man sa high school. Amo na gani tita, medyo masubo lang kay laing kid. Kung may imo ikaw na sariling puluyan tulad ng dati na hindi pa na-demolish ang akon nga balay. Tita, happy na happy man ako subong kay nagkataon, samtang nga nagasulat ako, may nag-abot nga pasalubong. Halin sa palangga ko nga estudyante sadto. Isang hand-shoulder bag na aking nagugustuhan ang kulay, type at bagay na bagay sa akin. Napakaganda talaga. Biro mo tita, dugay-dugay ko na siyang naging eskwela sadto, pero permi niya pa ako sa gihapon nga nadumduman kay ginapadalhan sang bag. Way labot nga maalam siya, gwapa, mabuot, kag very thoughtful. Isa siya ka nurse sa Amerika, pero kahit di siya makauwi, pinapadalhan pa niya ako care of lang sa pamilya niya rito sa Santa Barbara. Siguro may mga ilan man sa kanyang kasamahan noon na nagapadala man sa akon bisan $10 or $20 lang. Napasalamatan ko sa may kapal nga wala ako ginakalimtan sa akon nga mga pupils sadto sang una. May nabaton man ako nga bracelet, white gold nga necklace, at kung ano-ano pa. Wow! Tita Regine, ang mga consultants na mga doctors, dentists dito sa Santa Barbara, mga mababait at matulungin, mapagmahal sa akin. Walang bayad, at kahit sa hospital ako noon, ginakadtuan ako araw-araw na walang bayad man. Abi mo tita, siguro, nadumduman nila no, ang maayo nga pagtudlo ko sa ila, kag ang pagpalangga ko sa ila. Gani, madamo gid nga salamat sa ila nga tanan, ila benigid sa tanan sa kay Lord Jesus. Tita, I have to close now with my love and kisses to you. Malabo naman ang paningin ko,
kag tumulo naman ang luha bangod sa pag-recall sa akon or pag-dumdum sa akon sang dati ko nga mga pupils. Good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Amparing. Siyempre, ari naman ang isa pagid katula coming from her, Araw ng Mga Puso ang title. Pebrero 14, Araw ng Mga Puso. Masayang masaya sa nagmamahalan. Hindi lang sa nagmamahalan o sa magkasintahan. Lahat ng mga taong maalalahanin. Ang mahalaga ay pagbabati sa kapwa. Batiin ang lahat, lalo na ang kagalit. Makakatanggap ka ng masayang kalooban. Kung lahat nagbabatian, walang kagalit. Upang mananatili ang kasiyahan, grasya, madaling makamtan, huwag iisipin ang problema. Itanim sa utak natin ang kabutihan. Ang mabubuting gawa, may mabuti ring madatnan. Pag may itananim, may aanihin. Ugaliin ang palaging mapagpaumanhin. Gantihan ka ng magandang kinabukasan. Ang mga kabataan, mahal ng poong may kapal, tuturuan ng wastong kaugalian. Ang Diyos ay nakikinig sa mabuti at masama na ginawa. Kaya palagi magmamahalan at magmamaalalahanin. Masayang masaya nakaarawan ng mga puso sa lahat. Maraming salamat, Lola Amparing. Well, Lola Amparing, this is enjoying the fruit of your labor, ang pagiging cool teacher mo, ang pagiging soft-hearted mo sa mga estudyante mo, and maybe very inspiring ikaw as a teacher para sa iya. That's why up until now, hindi kagid sa gihapon nila makalimtan. Especially ang mga ato na sa malayong lugar, ara na sa abroad, every now and then, kibot ka lang, no? Ngati, may mga mabaton ikaw, mga pasalubong. So that means, nga aside sa mga family members nila, isa ikaw sa mga tao nga hindi gid nila makalipatan. Gani nga ginadumdum kanila through little things nga ilang maiabot sa imo. And I'm sure very much appreciated mo gid na. And nami man, no? What ano ang imo nga ginahimo nagabalik din na sa imo, hindi ba? So just continue also being thoughtful and being kind. It doesn't matter, no, kung pilang imo nga edad, for as long as pure ang intentions ng imo nga heart and you just simply want to love. Well, it's a love month, so keep on spreading love. Ara ka madira sa inyo panimalay, kaupod mang imong mga makahinablusan, ang iba nga mga tao dira sa palibot. Love them and give them a smile. Smile is free. Pero, di ka lang kabalo, grabe ang mga epekto sa imong mga smile sa ibang nga mga tao. Salamat gid sa liwat and advanced happy Valentine's Day man sa imo, Lola Amparing. 44 minutos na makalipas ng alas 2. Magabalikan kay LP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer. Pwede pa, no? Part 1, Part 2 ini. Siguro feeling ko si Miss G, ang aim niya ni, ang goal niya ni is maka 100 stories for this year. Diri sa KLP. Aring iya nga 20-second story para sa aton with matching pictures. So thank you, Gid. Dear Tita Regine. Good afternoon sa imo tita and also to my fellow KLP lovers and listeners. I hope okay gid kamo tanan kag ara sa maayo nga kahimtangan. As what I said sa story ko ligad, luyag ko man i-share ang isa ko nga agent nga naghatag sa ako na idea to build my own project. I-divide ko lang ni ang story ko sa part 1 kag part 2 tita ha. Kay gintingob ko na lang diri pati ang gin-recommend niya man nga isa pagid. So here's the part 1. Ang agent ko nga ini, tita nga gin-mention above, her name is Ami. Bale, she was my former colleague sa first company nga ginobrahan ko, ESL company. Student manager siya sa mga Vietnamese students, tita, pero acquainted lang kami ni. We were not even friends before, kag wala man nagasapakanay, bisan same company kami nga naobrahan. Sa FB lang kami friends. After pila ka years nga work dito, nag-resign naman ni siya tita. Mas nauna lang siya pila ka bulan sa akon before man ako naghalin. Ang ginimo niya, nagstay di siya gyapon sa Pinas, kag nangita iban nga work sa Manila. One time, year 2020 ato, nakita ko nga active siya sa Messenger, kag nangamusta ako sa iya. Wala man ako kabalo sang reason, kung nga isipan ko siya nga i-chat. Baabi mo tita, pag chat ko ang saling niya, perfect timing gid ko no ang pag-message ko, kag answered prayer, kag pangita siya, kag ang sister niya, sang foreign teacher, para sa project niya nga iya gid, kag pati man sang sister niya. And abi mo tita, that time, gamay-gamay man ang student sa company nga naobrahan ko. So, daw timing gid man. Balik sa projects nila tita. Syempre, nag-agi man ako sa application process. Pasa resume, technical check, demo class, kag interview. Kag kaluyan tita, nakapasar ako. Kag nag-start ako dayon work. Kanami sa ila tita, they're very appreciative and kind. During sang kasagsagan sang pandemic kag lockdown,
Since hindi na basta-basta makagwa, kag tama kaiwat ang salakyan. Didto ako nagstay sa office nga ginaubrahan ko, tita. By the way, before ako nagsilo sa office, dito ako nagstay sa churchmate ko nga tigulang. Kay gaisahanon lang siya, tita. Kag kinanglan niya sang kaupod. Pero naghalin ako, kay hindi ko gusto nga ako ang rason kung magmasakit siya sang hala ko kagwa, kag ako ang madalas ang virus. Sang-ara na ako sa office, tita. At first, medyo nahuya ako sa mga boss ko, kay may mga private students ako, tita, nga akon gid. Plus pa ang mga students ni Ami, kag sang sister niya nga si Miss Ivy, under sa projects nila. Tinahuya ako, tita, kay ara ako sa office nila, tas ang ilang mga equipment kag internet, gamit ko, plus pa ang cubicle. Naglisensya man ako, tita. Gin-explain ko sa ila ang about sa mga students ko nga hindi under sa company nila. Hambal ko, maliban sa rent, madugang lang ko bayad sa internet kag sa paggamit sang equipment or devices nila. Pero ang siling nila, tita, hindi na lang. Pero sa isa ka kondisyon. Dapat, damuon ko lang klase under sa company nila. Pero that time, tita, hindi ko malabot ang quota. Like 200 classes a month? It was a bit hard sa part ko, tita. Kaya hindi manami nga ginaklasehan ko private students ko sa office. I was not comfortable. Bisan patuod na gambal sila nga okay. Mga 4 months man ang stay ko sa office, tita. Hasta natakdan ako internet sa balay ginamon. Kag nag-work from home. Abi mo, tita Regine, sa nagarent ako sa office, si Ami na nagabayad sang renta ko kis atita. As in, nahuya man ako pero hindi ako ka-refuse. Kaya nadugang niya sa sweldo ko ang para sa rent. Tingin na pasalamatan ko na lang, tita, Dahil ginatagaan niya man ako na, tita, pang pamper sa self ko. Like pang milk tea, pang massage, pedicure, o kung ano pa da, nga pang recreational, tita. Baka namin nga boss, no? Sana all. Amo na kaalwan. Instead of pampering myself, tita, mas ginpili ko, ikip kag supton ang money nga para dira kay kapuraot sad to. Ti, set aside anay mga kaartihan ni iyay. Ginhawa ko to katipid, tita, sang sa office pa ko, kay sige padala ko sa parents ko, kag wala sila work sang pandemic. So, I had to pay our bills kag mga galastuhan man sa sulod balay. By the way, bali 2020 ako nag-build sang project ko with Andrea nga Taiwanese, tita. Sang damo na ko gawa nga na-learn kay Ami nga strategy, lalo na sa pag-market kag pag-negotiate, tita. Maalam siya, kaghambal niya pa, pag may ara na ko akon own nga business or project, pwede ko magamit iba nga pictures kag videos sa classes ko nga under sa project niya kag ni Miss Ivy. Kanami lang. Fast forward, tita. Sang May 2021, nag-end na ang project ni Ami kay nag-focus siya sa iya nga work diri sa Pinas. Pero, part pa ako gyapon until now sa iya ka sister niya nga project. Every weekend lang ang klase, pero okay gid ang rate, tita. Si Miss Ivy, tita, tama man ni siya kabuot, as in. Kahapon si Soryahon, wala kagid may mabatian nga kumod. Bisan mga sudden cancellations, kado hindi gawa nami performance ko. Very considerate, maalwan man, tita. Kagisa sila pa ang nag-adjust sa akon. Bisan pati sa mga kaartihan ko, ay blessings gid sila, tita. Wala gid ko nakabati istorya or negative comments salin sa ila. Bisan may mga kapalpakerns pa ko. Haha. You know what, tita? A few months before nag-end ang project ni Ami, nga Ami Ho Talks, gin-recommend niya ako sa friend niya man nga CEO sang isa ka English center sa South sang Vietnam. Her name is Miss Anna. Bali, tita, ang bata ni Anna, student under sa project ni Ami. Kag nakastudy man di sila sang una sa Pinas,
sa ginobrahan namon ni Ami. Pero wala kami ni nagkilalahay tita. Bale, si Ami ang way nga ang nag-connect kami ni Ana. Dito ko mas na-appreciate si Ami. Kay bisa nag-end na ang project niya, nangita siya gihapon way. Paano ko maka-extra income? Kag paano mag-build relationships sa iban? Bali tita, ang story about kay Miss Ana sa part 2 ko na ibutang ha. She also helped me a lot tita. Ipadayon ko ni sa part 2. So ari ang part 2. So sa latod tita, nag-talk ako kay Miss Ana. Kag since nag-end na ang project ni Ami, ginpasigi niya gyapon study ang bata niya sa akon, hasta pati ang hinablos niya, gin-enroll niya man tita. Since may ara nga own English center si Ana tita, mas mahapos sa iya ang mag-provide sang students para sa akon. At first tita, hinabalan niya ko nga try ko daw apply sa iyang center. Pero during sang application process, baw tita, hindi ako yakasaho sang batasan sa mga managers man sa center niya. May pagkasuplading sila tita, kagauti. Damo kuskus balungos. Di ako man nga daan, nga maldita man. Tita natakan, ako yung sang amo-amo sina. Di siling ko, hindi ko konforme sa mga staff mo sa center. Kay mga suplading, hindi ko pag-pursue application ko. Baligin lang ka ko siya tita, pag nag-okay man siya. Hasta nga ginabalan ko siya. How about, tukod na lang tayo sa project ka? Ikaw pangita students, ako ma-teach. Just like what I did sa project ko with Andrea tita. She agreed. So may project na kami, bali ako naghimo rules para sa students, kag para man mismo sa akon tita. Kay kung wala rules or policies, may tendency gidya nga magpinagusto ako. Kag syempre, pati man mga students. Mabuti ni si Ana tita, kagang about sa salary, ako man ginpa-decide niya kung pila ang rate per class. Ako man gapili schedule, kag mga materials para sa students. Ay, kanami sa iya. Kumbaga, ang gusto ko naman ang nasunod tita. Haha. I know, medyo hindi manami ang mga klases ng batasan ko, nga ang luyag ko lang ang matuman most of the time. Pero kay nag-agree man siya. Go na lang. Pero kabalo man ako mag-adjust, tita, pag mag-compromise. Hehe. Baka-amazing lang. Kay balaan gidya ni Lord kung ano nga klase sa mga tao ang ihatag niya sa akon. Kag kundiin niya ako ibutang, tita. Thanks be to God na lang gid ang mahambal ko. I know may sides ako, Tita Regine, nga medyo hindi manami, and I also admit, choosy ako paglabot sa mga students, tita. Intermediate lang kag advance akong laban nga natudluan kay masapos sila istoryahon kag nami tudluan. Naga-enjoy gid ako, lalo na mga adults nga may mga edad or mas magulang sa akon. Bale, do amo na iya akon preference. Tita, kay abi mo, sa company ako nag-work sang una, laban ko nga complaints halin sa mga beginner students. As in, may times na sang una, nadyutayan na ako ma-terminate tungod sa pagka-impatient ko tita, kag pagka-estricta. Haha. Kag usually, mga beginners, wala nagadugay sa akon tita. So, balik sa project naman ni Miss Ana, since hindi malikawan nga may ara gidya students, nga starter ang level, ang ginahimo ko, nahatag ko sa iban nga teachers nga under sa project namon ni Andrea para may extra income pagid sila tita. Alam mo, hindi ako manami mag-handle sa mga mahina sa klase, as in. Ginhawa man akapangita ni Miss Ana sa mga maalam nga students, tita, kag mga nami batasan. And yes, she never failed me. 95% sa students nga nahatag niya, intermediate, kag advanced ang level, kag very respectful, tita. It's not easy, pero she really tried her best nga mahatag ang gusto ko. I'm so blessed to have her. Bale, si Ana ni tita, 2021 ni nag-start amon nga project, kag sang nagdamo na ang students, kaluyan, amo to pag-decide ko mag-stop na work sa company tita. November 2021, kag nag-focus na sa projects or small business ko. Kay I know hindi ako kapag gusto pag under ako sa company, kag sa management sang iban. May times pa na nga medyo hindi man gid pressure or ga-demand tita. I told her na hindi ako pwede mawad ang students kaya wala ako nag-work under sa company. She always does the marketing campaign. She even told me to stay in this project
And she promised to look for more students samtang buhi siya, kag kaya niya pa. And yes, she keeps on doing that, tita. Hasta nga mas nagdamo na ang students nga ginahatag ni tita. Bale, 80% sa students ko halin sa iya. Madamo siya kilala abi nga mga tao sa field ng business, and she's very friendly and kind. Siya ang klase ng tao nga tama kakalmado. Bisan ang sitwasyon, tama ka stressful, tita, as in, very patient. Never ko ni siya nabatian nga nag-ugtas or nagkumod. Bisan may mga times nga pala cancel ako klase, kag pala absent kisa, tita. Mahilig ako mag-reschedule, tita, lalo na pag masako ako sa church. Nag-leave man ako halos every month, tita. I know it's not that good to do such things like this, pero sa amon nga projects, wala ako libog, tita. In terms of rules and policies, wala man problema, kaya ako man naghimo, tita, para aware ako nga hindi man ako magpinagusto, kag madisiplina ko, self ko, pati mga teachers. Well, I guess, Miss Gian, until here na lang kita anay ha, sa imo nga part 2 sang imo nga letter, padayon ko na lang inibuas. Buwas na lang man ako nga makomment. So sa inyo dira mga kabombo, for your own stories, kaangay ni Miss G, padigid nyo ma-share ini, i-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or hindi gani, ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tuesday, Valentine's Day na. Basi may pang Valentine's Day ka mga stories dira. Gina welcome tagid ina. Pununta sang kapula, kag love ang kahanginan. Maraming salamat sa intanan for sharing your time with me. Sa sanay nga hapon, syempre, balikan ta ang story ni Miss G and other stories. May duha nga nagpa-reserve sang date nga February 10, mga stories nila. Gusto nila nga basahon naton buwas. So we hope madiretsuhan tagid na, no? So maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.